Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 26 minutos nang nakaligad sa oras nga, alas 4, Saga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, Miyerkules. Grabe ka na siglan sa mga nadlaw ta. Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa. Pet sa 3 kita sa bulan sang Nobyembre. Tuig 2021. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob. Lasa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamariga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka maraga pangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pila iya ka maraga pangunang mga balita aton iya paghahatagan sang pagtamoda subong sa siring Miyerkules na edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Una kita no sa mga nagapangunang mga balita lokal sa subong naman iya nga aga no ang pila iya ka mga nagapangunang mga balita nga aton iya nga diskusyonan ang pediatric A3 nga vaccination magasugod maga-resume naman sa subong iya nga adlaw November 3. So sa gihapon na may mga comorbidities yara sa Riverside Medical Center kag ang wala no yari sa duha ka mga malls no diri iya sa may Ayala kag sa SM kag subong man sa dugang pa nga mga balita ang siyudad sa Bacolod sa classification gani sang Department of Health Regional Office 6 yara na sa alert level 3. So nibalawan nato naging hingyo ini sa National Interagency Task Force nga from alert level 4 manaog sa alert level 3 ang siyudad sa Bacolod. Mayara man kita sa assessment sa ato riyang mga katapos ang kapulisan subong iya nga tigkalalag. Kag subong man sa aton nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Sa mga balita pungsud nun nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Halin sa sulod iya sang 8 ka bulan, this is the lowest so far nga nagdugang sa kaso sang COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, 2,303 ang bag-o nga COVID cases. Kag subong man ang Delta ya do nagadugang 520 pa nang nagdugang iyang kaso. So may mga 5 kita sa karon ka lugar diri sa pungsod Pilipinas nga ginpaidalom sa alert level 4 sa Department of Health. Kag subong man sa ato nga mga kabombo ang kapa ari pa ni masobra 600 million ang gintaban sang founder sang MERS investment scam nga kaangay iya sang kapa. Sige kag subong man sa ato nga mga kauturan kag sa ato nga mga kabombo pila pa ka mga balita no ang F2 Logistics deal para sa 2022 elections ang bansang COMELEC wala sang conflict of interest. Kag subong man no sa aton nga mga kabombo sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita no nga aton nga diskusyonan diri man sa aton nga palatuntunan no diri lamang sa Bombo Reports First Edition sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita iya mga kabina nagikan sa luwas sang pungsod ining summit no ang mga world leaders nagpatigayon iya sang COP26 meaning nations or rather climate change conference no sa subong. Hibaloon naton no ang pinaka
latest update kay ang host country diri sa global meeting sa Glasgow, England, no? So, chikero naton kay magapag-angot kita direkta sa aton iyang bombo correspondent sa subong iyang aga sa aton nga mga kabombo, no? Chikero naton ang pila pa ka mga nagapanguna pa nga mga balita, no? Chikero naton ang aton nga bombo correspondent karon sa subong iyang aga, no? Aton nga bombo correspondent si Ramil Isugon, direkta iya sa may United Kingdom sining ginapatigayon nga summit sang mga world leaders, no? Sige, no? So sa liwat na ini ang tanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga. Okay, sige. So kamusta ka mo dira? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa subong iya nga aga nagka-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo dira tagsa ka mga radio dial or nagaupod sa aton subong nagka-monitor pinagi iya sa Facebook Live sa DWB Bombo Radio Bacolod, no? Or nagaupod man sa aton sa YouTube. Sa aton yung mga kabombo naka-subscribe na kamo sa amon sa YouTube. Sa aton iya nga YouTube account, please like and subscribe sa aton nga mga kabombo, no? Pwede ka mo ka-like and subscribe sa aton sa YouTube kay magluwas sa Facebook, pwede nyo gid kami ma-monitor, no? Direkta iya sa YouTube. Okay? Sige, so sa liwat, no? Initanan sa subong iyang aga ang diskusyonan naton samtang kita nagapangalagan dirigid lamang, no? Sa Bombo Report sa first edition. Padayon na ang pagpanagtag naton sang papremyo diri sa aton iyang promo sa Bombo Radio 1-2 Panalo Part Promo 2021. So, gapanagtag na kita sa aton yung mga daily winners, sa aton yung mga kabombo kag mga Kasar Nation. Kaya ang Bombo Radio Philippines wala nagbuya sa tunga sang pandemya kag maisog nga ginalunsar ang tatlo ka mga nation promos para sa tuig 2021. So sa first quarter aton ginlunsyar ang Buena Mano Salvo Year 16 nga nagpanagtag sang 8.5 million pesos in total prizes. Karakip na diri ang ika-73 nga Bombo Millionaire, no? Isang tunga-tunga sining tuig ginsundan sang enhanced suwerte sa palengke promo nagbuya sang 6 million pesos para sa kada semana man nga cash siyahan sang mga promo centers kag suki nga mga tyendahan. Kag amo ini sa karon ang last quarter promo nga nagsugod kita sang November 1 sa pagpanagtag sa mga premyo sa aton nga Lunes or November 1 Lunes nga adlaw-adlaw sang aton nga mga kabombo. Nagpanagtag kita, adlaw-adlaw kita magpanagtag sang cash siyahan nga may 6 million pesos in total prizes. Kay mati sa kabugusan para sa tatlo ka nationwide promo sining nga tuig nagdangat na sa 20.5 million in total prizes ang gintiganan sang Bombo Radio Philippines sa pihak sang sulit-sulit nga pagsarado sang ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw nga aton tanan nalampuwasan. Gani pinagi sa 1-2 Panalo Promo Part 20 madayon gid ang Paskwa kag ang madason nga ika-74 nga Bombo Milyonaryo ngaton mahibaluan sa mismo adlaw sang Paskwa sa December 25. Nagsugod na kita sang Lunes hambal tanagani November 1 sa pagpanagtag sang papremyo, no? Adlaw-adlaw nga cash siyahan, araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa kag bangod nga promo ini isang Bombo Radio Philippines. Ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga maswerte nga magadaog, no? So 6 million pesos and total prizes
nationwide. No? May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa aton nga grand prize. 4 ka mga winners sang tag 50 mil pesos per regional winner para sa grand draw Luzon, Visayas or Luzon National Capital Region, Visayas kag Mindanao. So ang aton nga guaranteed prizes in 24 key areas. So ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang second prize 10,000 pesos. Ang third prize 5,000 pesos. Sa kada estasyon sang Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners, no? 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes. Each meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga gift pack Lunes to Biyernes. Ang promo magadugay sa sulod sang 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines, no? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, agod makapasakop, magbakal, no? Again, magbakal sa mga required proofs of purchase sang aton mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyong area. So magasugod again ang promo naton sa November. Nagsugod rather ang promo naton sang Lunes, November 1. So sige-sige na ning pagpanagtag sang aton iya nga papremyo para sa aton yung mga winners. Sa liwat sa mga gusto iya magpasakop, no? Para naman ikaduha na ni nga semana nga paghulog sang inyong mga entries sa inyong puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Name, address, signature, contact number, proof of purchase, na ibatan nyo, week number. So week number 2 kita. Title sang promo kag ang pangalan sang Bombo Radio on Star FM station sa inyo nga lugar. Seraduhan sa maayo ha, mga envelopes. Ako hindi madula kung mahulog ang mga proofs of purchase ngayara sa sulod sini. Adlaw-adlaw, may chance ka mo nga magadaog sang mga dalagko nga mga papremyo Lunes ina tubto Biyernes. Okay? So ihulog ang inyo nga mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong nga lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sang Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sini nga puloy-an. Okay? Sa liwat halin Lunes tubto Biyernes, take note of this, dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo sining radyo, no, sa Bombo Radio kag Star FM bangod nga mahimo ikaw nga mabunutan ang imo nga entry sa bilang isa sa winners, sa daily winners naton pwede get, no, para sa instant cash kag gift pack worth 1,150 pesos, no. So sa reward 550 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa gift pack. 3 ang mga magadaog adlaw-adlaw. Halin Lunes tubto Biyernes, 15 ka mga winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. So ang premyo, no, take note ang premyo amo ang nagahulat sa mga daily winners. Kada winner hatagan, no, sang take note 6 hours, anom ka oras, no, nga nga tion, no, anom ka oras. So sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Kung hindi makabot ang winner sa talan nga oras, liwat nga magabunot sang panibago nga winner, tubtob nga ma-claim gid tanan nga mga natigana nga mga premyo. So, maghulog sa inyo sa mga entries agad may tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. Magasugod na ang paglawag sa mga daily winners naton Lunes, or nagsugod na rather sang Lunes, November 1, kag sige-sige na ni. Today, bantayan naman nato ng mga winners. Gani padayon lang sa pagpamakal kag magamit sa mga proofs of purchase gikan sa mga masunod nga mga Bombo promo sponsors. Iniya kabalo ko, ara gini sa inyo sining mga kusina, no, like subong, no, maluto kita sa mga iloy sa puluyan, no, ara gini present gini ang Silver Swan sukang puti. Sarap asim, no. Silver Swan, wow, sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. So isa ka stand-up pouch o kon paper label o kon label sang Silver Swan Vinegar plus 1 empty sachet
Tang Silver Swan, wow, sarap 8 grams on 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry, no? So, and then, are, do ka plastado, gini kun mayara ka sang orokan, no? Maayos ang buhay mo. So, ang proof of purchase, isa ka sticker o kun coupon, yung may nakapagkit sang tanan nga Bombo promo titles, isa na ka entry. And of course, sa aton yung mga kabombo, yaraman ang, kinanglanon ta, no? Hygiene, Rexona, use Rexona every bath, after every bath para hataw sa galaw sa isa ka empty sachet sang Rexona Day Lotion sa bisan ano lang a variant kay isa ka empty regular sang Rexona Okon Junior Roll-On sa bisan ano lang a variant. So kabahin na ni sa mga proofs of purchase ha nga inyo sining ihulog para sa ato niya nga promo 1-2 panalo part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa madason nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Pasko December 25. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw balde-balde ang papremyo na may cash siyahan pa. So good luck. Good luck sa aton nga mga loyal. Sa aton nga mga loyal nga mga entry senders. Okay? Ayos sige. No? So subong iyang aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Chikeron tanay kamustahon tanay nga aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. No? Chikeron naton ha. Una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo yan ni Ziel Menardo. No? Subong sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo ti ang assessment sang Bacolod City Police Office tinangin matawhay man no ang pagsaulog naton sang tigkalalag sa Negros Occidental Police Provincial Office no matawhay no kag wala man sa naman nga nagduntan yung mga problema kay tinagsarado ang sementeryo from October 30 until kahapon. So bukas naman subong sa kun wala pa kita nakabisita nagligad before ginsarada ng sementeryo pwede man subong makaamat-amat no. So kay at least why man sa mga untoward kun o kun mga ano man yung mga hitabo bala kadungan sa celebration sa tigkalalag so ka-peaceful man no amo na mas maayogid no nga amo na ang aton iya nga sitwasyon nga amo na bala why sang anuman nga mga insidente kun mga kinagamo or ti iba naton yung mga kautron base naka ulo inom dira or nano nga plastada pero ti do ka okay gid no so amo nang aton iya nga pasalamatan kag importante madamo man sang nagsunod iya mga kabinan no nakalabanan sa aton nagsunod sa protocol no amo nang pinaka importante kay syempre that's why gani amo nang pinakarason kung away kita nagabisibisita sa mga sementeryo tungod nga para hindi na magdugok para hindi na magdamo ang tawo no so at least ginsunod naton ang ginatawag nga minimum health protocol. So sa subong iya nga aga checkero naton kamustahon ta naman ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod Bombo Kim ang una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo yan ni Ziel Menardo subong iya nga aga no tiyempo tado ka okay man pero kung kisa hindi tayo napakta, nagatulo-tulo man ang kalibutan. That is why nga kung magwa, magkikita sa aton tayo sa mga panimalay, mas mayo, dala nagkikita ka daan sa panaming sa aton niya nga lawas. Mga kabombo, taho gapariser temprano pa, aga pa din ka mo subong nagamonitor sa Facebook, sa radyo, o kon sa YouTube naton. So, damo kita platform nga kung sa din ang convenience sa inyo, gusto nyo makitaan, anong kakatabo, luwas ang batian nyo sa radyo, pwede ka mo kabukas sa Facebook nyo, and then kanto ka mo sa Bombo Radyo Bacolod, no? Live kita subong. Or pwede man gusto mo sa YouTube, no? So, mayara ka mo iya sang choice, no? Kung sa diidin nyo, gusto iya nga mag-monitor. So, hindi ko man ka mo subong may isa-isa tanan, pero salamat gid sa inyo sining pag-monitor sa aton sa mga palatuntunan naton diri sa Bombo Radyo Bacolod. So okay na kita, no? Chikero naton, kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo yan ni Ziel Menardo. Bombo Ziel, maayong aga. Bomboan isa ka matungnawon nga aga para sa aton nga tanan. So Bomboan live kita diri subong sa public plaza sa nga Bacolod City Bomboan kung sa diin kalaka gid sang naganilabay pa nga jeep kag sang mga pumuluyo man na Bomboan no kung kakisayak kung wala nagaulan-ulan amo ni oras may ari na din naga-walking o kung naga-jogging-jogging nga Bomboan sa subong wala pa di gani mga gapang ninlo sa Maya Plaza bala Bomboan
amo ni oras mag-live ko diya Bambuan, damo-damo na di ako na may nagapaninlo na di Bambuan sa subong wala pa gid kay subong medyo maulanon ang aton nga syempo mayo nang naghulaw-hulaw na siya Bambuan pero nagagalom pagit sa gyapon no nakabugat paghitan awon ini ang kalangitan kag mabasa gid ang dala na Bambuan no. Sa gyapon nagapanugyan kita nga maghinahinay lang sini ang aton nga mga kauturan nga nagamaneho kahit medyo madulom ang iban nga area sa nga Bacolod City Bambuan no ang ila sini nga mga street lights miara nga area nga nagakalaponder na Bambuan so hinahinay lang gid hasta nga makalabot ini sa kaladtuan nila Bambuan pag sa subong nga aga Bambuan no malaka gid ang mga jeep nga nagabiyahe so checkeron tama na karon na Bambuan magulo adlaw kung ini nga barrier no kung na mapatuman na ini bala ang kay effective tani sa November 4 nga kwao na ini ang mga barrier nga ara sa PUJ Bambuan kay sa mga kasubong man sa taxi no pero 70% anang sagyapon ini ang ilang ipasaka o kung ang maximum Bambuan nga pasahero nga pwede nila masakay sa jeep no kay subong nagamahal ang gatong o kung ang gasolina Bambuan pang ang plete do ka ambulang gyapon wala man nagapataas so dapat sa mga sa parte sa mga pasahero Bambuan insindihon man nila anay ining mga driver sa nga jeep kagasang taxi man Bambuan. Okay, so meaning do nag-relax subong anay ang aton iya nga palibot subong Bombosil no? Yes, sa Bambuan no. Bago na natapos ang ating kalalag so November 3 nakita Bambuan so do kadasig lang sang inadlaw no grabe daw ginahunos lang ito ang inadlaw Bambuan so matawhay lang gid no ang pagsaulog taman sang ating kalalag Bambuan so daw wala gid problema kung may na-report nga mga incidents sa Bambuan no unlike sa iban nga mga lugar nga daw kadamo gid sang mga nagakalatabo kaluy-an diri sa aton sa Bacolod City kay sa Negros Occidental nga naging matawhay kag nagkooperar gid ang mga kauturan naton nga magapasakop gid sa mga kapulisan kay sa syudad man na Bambuan nga sa ginpatuman no nga pagapasirado anay sa mga sementeryo maayo lang wala man sang may nagapamilit o kung nagapamirsa gid nga magsulod sa kada sementeryo Bambuan. Amo gani man no so sa subong iya nga aga no sa sitwasyon naton makanay-kanay anay ang mga jeep do hindi pa man tanto ang pagbiyahe kay duway man gid siya sado pick upon nga pasahero Bombozil. Yes, correct gid Bambuan no. Medyo majutay gid ang jeep dagani nga naga parada sa may atubang o kana paliko na sa may isa ka mall diri o kan sa SM Bambuan no kagina pa na da siya nagapundo nagahulat-hulat sa nga pasahero kay medyo malaka pa kay aga pag gid akatama Bambuan ang sa parte naman dito sa may North Terminal no medyo wala pagid tumayo mga pasahero man kaperasang kagapon na Bambuan nga medyo majutay pagid ang pick-upanay sinisang pasahero kung kagahon lain sang una Bambuan nga sang wala pa pandemya medyo madamo-damo na mo ni oras may ara na niya naga-travel mo may nagakadto na ni Bambuan no o kana palakat na ini sa Cebu so may ara nga nagasakay pa Escalante kay may airport pa Cebu dira sa Escalante so medyo madamo na ang travel o kanang pasahero sinisang mga bus kag sa nga taxi aga pa Bambuan subong bisan tulog-tulugan lang ni anay sa mga jeepney driver kag sa taxi driver kay wala pagid sila kuhaon mayo nga mga pasahero Bambuan. Amo gani man no so no sa mga amo na blagi ng Balbombosil kundi sang kahapon nagsaka naman ang presyo sang gas no that's why nga ang mga drivers amo na hindi man gid sila totally makabawi pero kung buwas kung kakasunin ning barriers at least 70% makakarga sila pasahero medyo makabawi-bawi. Amo gani Bambuan kay kagapon may ara na interview nato no si Tatay Ramon nga daw sa parte nila Bambuan daw kaperde gid sila kung tan-awon kay ang sang una sang wala pa pandemya ang makarga nila Bambuan ara sa 20 ang sa backseat na nakagduwa bi sa front seat subong isa na lang sa front seat kag ang sa backseat nga kalargahan o na salakyan na Bambuan sa nga jeep bali anom-anom na lang sa una kakakarga pa sila pulo-pulo so 22 pwede pa sila makakarga apang subong nga Bambuan 13 ang October 14 na lang ang ilang makarga sini sa jeep so kung tanawon mo may dako gid ang
discrepancy bambuan o na pagnubo gid no sang ilang income sa subong nga pandemya bambuan. Grabe man ang purugait sinisang mga driver tanga mga kauturan no, hindi taman ni sila kisama basol bambuan nga magkumod o kon mag pagwa sang ilang hibubunot ang bambuan kiti ang iban sini sa ila nagapang arkela sang taxi o kon sang jeep kaga baydan pa ni nila no, ang iban tag 350 ini ang ila arkela kung mag-isa lang ni kalibot tughungan pagid nila kis amayo man ako no makalimpyo sila 300 kis amayo man 250 bambuan so do ka kung tanawon mo ang isa kadlaw ni ang 250 do medyo kulang-kulang pa ni sa expenses ang isa ka pamilya bambuan. Amo gani man no. So kwan amo rin ginambal naton nga pangamuyuan ta na lang ni Bombo Zil nga maghalog-halog ang tanan no para at least may ginatawag kita nga new normal kay kung sa presyohanay lang ni sang gas at imogtas ka lagi 10 ikapulo na nga pagsaka sa sulod sang asod-asod nga pulo man kasi mana kada si mana nagkasaka siya so expectaron mo naman ayhan sa November 10 ano naman na matabo sinibaw hindi lang tani magsaka pagid balahaw. Magani bambuan ang sa parte guro sa mga private vehicle na makapaminsan na lang si kisa nga makommute na lang sila bambuan o kung masakay na lang sa jeep kay ti biskan magkadto ni sila sobrang kisa kung ilabi na gid ko ang ilang salakyan sini medyo mahakog-akog. So amo nang ginahambal ta nga base isa mo pala ni kapakadto sa palagkatuan mo 300 or 500 na ini ang imo nga magas sa o kung natughong sa imo nga salakyan na bambuan. Oo, amo gid no. So amo na yung mga concerns subong. So ti kabay pa nga kabay pa nga malugpayan manikag magpahagan-hagan ng pagsaka sang presyo sang gatong kay balta na gani direkta nga apektado sa ni Bombo Zil no ang mga drivers kag ang mga commuters ang mga baligya mga nagapanguna tabla nga mga balaklon kay syempre kung may domino effect ang pagtaas ang presyo sang gatong amugid na siya ang ang direkta nga epekto sina. Yung sa magiging bambuan, magtaas na nadakar na isa ka istasyon niya panilagan sa iba niya taas na ninitanan ng mga baligyaan sa gasolina man bambuan. Tumambuan na sa deribala sa may public plaza no. David dyan nagaturutawhay na nadi ang sa likuran ko sa may mga parking o sa mga benches di ba bambuan sa nagliliga do medyo madamo-damo na di ang mga mga hilamon. Subong bambuan do nagatulutawhay na dire o kon gin amat-amat na dinila pangalimpyuhan ged kay tinagliga do gina-construct pa ged so sa buong bambuan medyo okay na kaga kanami na initan awon ang sasuga lang galing do ka dim light lang siya bala bambuan unlike sa iban nga mga plaza nga daw ka banaag o kun kasanag gid katama bambuan ang sadri kung magpanago-nago ka diguro magkupo-kupo ka di sa may mga kabulakan bambuan daw hindi ka medyo makita kung gabi na no kung kagabi na o kung kaagako na bambuan kay da medyo dim o kana medyo madulom sini ang suga diri sa pay public plaza bambuan. No so ginaano man dre kadamo man sang ginapatigayon dra nga nga development especially no subong iyang pandemic way tanto nga naga-standby man dira Bombo Zil. Amo gid bambuan kung mag-adlaw gani damo na di mi nagatambay nga mga bitaw nga nagabantay gid ako naga-checkar diri sang area kay ti ang iba damo na di mga manicurista bambuan kung adlaw nagapang manicure may nagapang kayo man sang sapatos so gina-practice lang sa gihapon ang social distancing kung adlaw na diri kay ti damo na di gatambay no medyo mainit man sa area gid diri sa may nga nasakupan sang police station 1 na bambuan medyo madamo-damo na diri ang nagatulog-tulog pagani kung udto kung naga-inistrihanay da may ara pa nagampang dira sa mga chess o kon adama kung ugto bambuan kay medyo mabugnaw diri ang area sa nga public plaza bambuan. Okay, sige. No, so anyway, no, okay man ang aton nga sitwasyon, no, Bombo Zil. Subong sa aton nga palibot, subong at tion way ga ulan. Wala bambuan pero nagagulogalom gid kabugat gid tan-awon ang kalangitan na sinibambuan. Nagrabe ang huyop sang hangin medyo tugnaw na gid November lapit na lang gid December bambuan kapat maan na gid nga lapit na lang gid December na pila na lang ka 52 adlaw. days actually. Yes. 52 days.
Mugani bambuan, so dapat ang mga kauturan tani o kung nakita man mismo, hindi gin pinasaway na bambuan para mag-anubo na gini ang kaso sa COVID-19 nga ang aton nga bambuan nga alert level o kung ang aton sini nga quarantine status nga hindi na magtaas apagid sini no pangamuyoon ta lang kay para okay ang tanan ang flow sa pagpangabuhi naton diri sa may Bacolod City kag sa bilog nga Negros Occidental bambuan. Okay, sige. Salamat gid, Bombozil. Sa Bambuan Live kita diri sa Bacolod City Public Plaza, ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat kay Bombolyani Zil Minardo. Unang ahugnat sa balitang idron sa aton subong yang aga. Okay aton tiyempo pero medyo galumon so meaning pagwata sa paribalay ta subong dala na kita nga dan sa panaming sa aton iyang alawas ha. Amo na ang pinakaimportante sa tanan sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Anyway, sa aton nga mga tagpalamati pag balik sa aton iya nga pagpangalagad, chikero naton ha, mabisita naman taanay sa aton nga mga kauturan, pakigangot kita sa aton nga bombo correspondent direkta sa United Kingdom. Dito sa United Kingdom, nagtililipon ang mga world leaders, para sa 2021 United Nations Climate Change Conference. Ano mga nasugilanunan, kay manti ang climate change perte na gid may mga pagtuon nga maabot ang time nga amo ni nga lugar, madula ni siya sa mapa tungod amo ni tungod sa ato niya nga sitwasyon. Sa subong niya nga panimpo, nakitaan tama na sitwasyon naton subong sa palibot, Inablang, do hindi mo maintindihan kung kisa, o kisa, kung puwerte man yung mga pag-ulan naton may ka-experiensyahan, kung init, so sa pagkainit man, aga pang banwa, do kainit naman, do amo na bla, so mambalta nga do ka climate change na gid ini, sa aton yung mga kabombo. So inita na diskusyonan naton sa pag-iangot naton sa aton yung bombo correspondent sa United Kingdom sa aton lang nga pagpanumbalik. Dilang gida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep
Eat well, kagang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sa Bombo Radio Bacolod. number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Subong ang mga world leaders, no, naghilisugot ining masubra sa isa kagatos ka mga world leaders nga amuning ila sa mga ginasigalununan sa United Nations Climate Change Conference. Ining pagpatigayon bala naton sang deforestation, no, sa pag-abot sang 2030. Nagpanguna ganing Brazil sa pagperma sini bangod halos madamo sa mga puno sang kahoy sa Amazon rainforest ang nautod na. So naglabot sa 19.2 billion ang ilang pangako para sa public ag private funds, no. So amo ini ang ilas ni ginahilisugtan. So ang subong ang ilang meeting, ang host country sining summit, no, sa may United Kingdom, no, meeting nila sa Glasgow, England. So amo ini sa ila ginatutukan gid ang deforestation kay man subong grabe, no, climate change amo gining aton nga gina-experience. Ako sa bala hambal naton gani earlier, may nag-abot sa punto, di ba, gina-protect naton aton kagulangan, ang aton nga forest, kay manti, syempre, amo ni siya, kung magperting ulan, puno sang kahoy, amo ni makapugong sa pagbaha man, kung magperti man ng init, kung damo handong mga kahuyan ta, no, sa mga kalasangan ta, iba nagkakakalbo na, no. So, chikero naton, ano pagid ang nadugang as na sigwelanunan, sining summit nga ginpatigayon, ibaloon man naton ang sitwasyon, kaya way man napunggan sang COVID, ining pagpatigayon sang summit, sang mga leaders, no, sa bugos iya mga kabinan nga kalibutan, no. Isa ini kagatos ka mga, more or less, no, isa kagatos ka mga leaderes, ang nagtipon, no, para iniiya mga kabinansang siniiya nga summit. So may mga speeches nga ginpatigayon, climate conference, may mga speeches nga ginpatigayon, Joe Biden, no, and pila pa iya ka mga si Prime Minister Boris Johnson, no, si UN Secretary General Antonio Gutierrez, kag iban pa, no. Mayara man sa mensahe si Queen Elizabeth kiti dira gid sa England, sa United Kingdom, mismo ginpatigayon ining summit. So iba doon naton ini sa aton nga mga kabombo kay nagapakig-angot kita iya sa karon sa aton iya nga bombo correspondent mga kabiyanan.
si Sir Ramil Isugon. Kamusta na subong? Si Sir Ramil ganing pinaka-latest update niya sa aton. Sa aton nga mga kauturan, okay na to ya, sa United Kingdom ya, sa England, no, sa United Kingdom. Damo pa ang ano ni na almost na to sa ilaya na bakunahan. So until ni siya November 12 ha, ining 2021 United Nations Climate Change Conference, also known as COP26, ika-26th United Nations Climate Change Conference, nga ginapatigayon iya mga kabinan sa Glasgow, Scotland, United Kingdom, from October 31 to November 12, sa aton yung mga kabombo, no? So amo ini, no, ang event, ang previous event, 2019 pa, United Nations Climate Change Conference. So, we'll see kung ano pagid ang dugang iya nga nasugilanunan dere sa aton yung mga kabombo. Ay kung mag-pledge ang more than 100 countries, no, sa sining deep deforestation, so meaning dako katamang mabulig sini, no. Sa subong sa kalibutan naton, isagid sa mga narealisar naton iya nga mga kabinan nga we have to take care of our environment, our mother nature, no, kay gabalik man niya sa aton no, sa may mga bagay nga manablaw kisa may mga ano nga kung mag-inulan sus gulpi lang magsinaka man niyang tubig, no, kung mag-init tambal ta na gani sang una yang mga tinion ang init bala sang adlaw bombo Kim, no. Pagwa mo, manotis nyo na sa aton yung mga kabombo, sumbong alas 8 aga, kasakit na sang init, no? That's why kung nag-ubra ka subong sa mga kampo mo ninyo, subong gagwa na ni sila, kaagahon pa, aga pa, mapuli sila by 7 or 8 a.m. kay pag-abot alas 9, yasus kasakit na sang init. Magsulay ka sa init, subong, pag-abot ya alas 11, hindi ka gidya kagwanta mo, no? Tamaan ka init. So that is why, amo ni dapat ang i-address gid naton nga issue. So sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So we'll see no, ano ang dugang nga sitwasyon sini didto iya mga kabinan sa United Kingdom. Pinagi sa aton iya nga bombo correspondent si Sir Ramil Isugon sa mga kabombo nato, no, naga-monitor kamo subong, no, sa liwat aga pa kaya mati makamo sa aton sa 630 kHz sa inyong sinitira tagsa ka mga radio dial o nigaupod sa aton, no, sa aton nga mga kabombo sa Facebook Live naton. Yari na, aton yung bombo correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon. Sir, maayong aga diri sa Pilipinas, sa Bacolod, maayong gabi sa imo dira sa United Kingdom. Yes, maayong aga dira bomboan kag sa ato mga tagpalamati direkta kita report subong diri sa may England, United Kingdom. Ang amon sining nga oras diri alas 9:03 sang gabi kay naga-observe kami sa ginatawag nga daylight saving time o kung nag-isol kami sa isa ka oras sa subong bangod kay nagapadulong ang winter diri sa UK. So by tangtanan, yes, bomboan. Yes, sir. Go ahead, sir. We'll discuss sa sining kamusta, no, ang pagpatigayon dira sa United Nations Climate Change Conference or COP26, Sir Ramil. Yes, sa ilang ikatatlong adlaw nga sinapol sang COP26 o kung ginatawag nga Conference of the Parties or Conference of Climate Change, ang gintambungan ini sa mga world leaders sa bilog nga kalibutan nga ginapatigayon diri sa may Glasgow, Scotland, nga kabahin man sa United Kingdom. Nga natuon ini bombuan sa duha ka venue, no. Ang isa ka venue ginatawag ini nga sa may Scottish Event Campus nga kun diri ginatawag nga Blue Zone, kag ang ikaduha amo ang Green Zone sa may Glasgow Science Center. So sa subong nga adlaw kay diri gabi pa lang may mga highlights ini sila nga ginpatigayon kag natigayon nga negosasyon kag ila sila nga ginaprobahan. Ang una nila nga natigayon
nga sa ila sini nga sinapol masunod amo ang sa bayan sang Europa o kung sang Europe maga-invest ini sila sang 1 billion pounds nga para sa clean technologies nga katulad sang ginatawag nga green hydrogen technologies. Ini ang ginpahayag kaina ni Commission President Ursula von der Leyen, ang presidente sang European Union. So ang ikaduha amo ang masobra sa kagatos ka mga countries nga nag-sign up sang US and EU lead pledge o kung pangako to slash ang methane emission, to reduce methane pollution by 30% for the next decade o kung sa sunod nga isa ka dekada, no, sa sining nga maabot nga dekada. Then ang ikatatlo amo ang sa US President Joe Biden nga nag-announce ini siya nga the US would tighten and expand rules forcing oil and gas companies nga i-monitor nila ang mga pag-effects nila ang mga leakages sa ila sining nga mga companies kay isa man ni sa ginatunaan. So ang ikaapat diri amo ang hambal o kung ang gipahayag ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau nga ang iya sining country bilang pag-contribute sa pag-minimize ang global warming amo ang pag-implement sang rules to cut emission from its oil and gas sector by 3/4 o kung 3/4 o kung sa percentage mga 75% by the end of sa sining nga dekada bumbuan. So madamo sa nagahambal no sa mga highlights nga aton nga nakuha. Ang isa pa gid nga ginpromisa amo ang Prime Minister sang Japan nga si Fumio Kishida nga nag-promise ini siya sang dugang $10 billion in addition sa climate finance for developing countries during sa iya sining pag-address kaina sa COP26. Ini on top ini sa ila sining nga gindugang gin-pledge sa una nga 60 billion already bumbuan nga already gin-announce ini sa nagligad nga June. So madako ang gin-contribute sang Japan, no. Then ang kay Joe Biden pagid nagpahaya pagid ini siya nga gin-confirm niya nga new partnership between sa Western nation kag sang South Africa to provide 8.5 billion to transform the country into ginatawag nga clean energy economy. Bangod ang South Africa isa ini siya nag-contribute sa ginatawag bala bumbuan nga sa ila factory nagagamit ini siya sa madamo nga coal. So isa ini sa mga gahatag o dugang sa ginatawag nga pagdugang sa global warming sa aton sini nga kalibutan. So amo inang ginatawag nga iya sini nga mga ginapahayag kag ang isa pa gid diri nga naghatag man sa nga iya sini nga speech kaina amo si President Guillermo Lasso sang Ecuador nga iya sini nga ginpahayag nga i-expand niya ang pagpasangkadon niya ang marine reserve around sa Galapagos Islands kay nagasiling ini siya nga 50% or 600 o kung 6,000 square kilometers sa around sa Galapagos area ang iya sining para iproteksyonan para ginatawag niya sining one of the most unique ecosystem kuno kay may maayo kuno ina nga ecosystem ang Galapagos dire sa aton nga planeta. So madamo ini sila sa mga ginapahayag bumbuan isa ini sa ikatatlong adlaw sa ila sining sinapol bumbuan. So magatapos pa ini madugay pa ini no kay magatapos pa ini sa maabot nga Nobyembre 12 bumbuan. Yes, sambal na naton gani sir ang aton nga palibot no hinibalang very very important man siya ang ini nga summit because ginasugilanunan ta siniya ang aton nga palibot ang aton nga environment nga we have to take care because syempre kita nga mga tawo nag-i-star sa sini nga kalibutan tikon why taman ginapangayo no kung natamaan na niya ang earth ang aton iya nga kalibutan why naton nga gina take care madamo sa mga rason nga
amo ni ba rason nga somehow maguba ini siya or ma-damage ni siya sa aton man gyapon nga mga pumuluyo ang epekto eh. Yes, Bomboan, isa ina sa mensahe sa nagligad nga adlaw sang Queen namon no si Queen Elizabeth II nga ini isagid ka importante kay nakita na naton sa nagligad nga mga tinuoy kag sa nagligad nga binulan kung ano ang epekto sang ginatawag nga global warming Yes. o kung climate change. Oo. Kay dili lang sa Europe Bomboan kag sa atong mga tagpalamati dira during sang rainy season o kung wet season dire, grabe ang baha. Isa na diri nga naigo sa nagligad nga binulan, grabe nga igo Oo. sa Germany kag sa isa pa ka bahin sang Europe no, sa Belgium I Oo. think. Grabe gid ang Bah. mud flash sang Oo. din ang ginatawag bala nila nga grabe na ang weather sa Subong. Oo. Then kung during naman sang dry season o kung Perti man matang-init kainit. nga ginatawag sa aton, grabe dire ang ginatawag nga wildfire sa Greece lang. Oo. Grabe ang mga nagliligad nga bulan, ang sunog nga nagakatabo dire sa may Europe bisan sa Spain nalabot kag sa Turkey. Bubuan. Correct. Kag dumduman ko sir sa Canada, di ba, atong heat, atong kainit sang tiyempo bla. Bisa daw hindi ta nagid ma-explicar no, mga gulpi lang mainit nga porti kainit-init. So madamo sa mga tawo nagataliwan ti kusa pa man kuton tang self ta sinong ano ang mga sinong may kahimuan sini mga amo sila ang mga bagay bala. So very very important gid ang pag-take care naton sa aton iya nga palibot and ano ni siya do halos man tanan nga mga countries may problema sini no sa pagbaha kag kung mag-init ang tiyempo kainit man sa tiyempo si Ramil maski kamo dira sa UK. Yes, may nabatyagan man kami diri nga ginatawag nga heat wave Bomboan. Heat wave, correct. Oo. Kung sa diin kung magakatabuin na bangod diri sa amon ang mga balay diri, more prepare ini sila sa tugnaw so wala kami sa mga ginatawag nga double glazing amon diri nga mga bintana madamol. So naga-add-on pagit ini siya sa init nga ginabatyagan so damo nga naapektuhan ang mga katigulangan diri Bomboan kag amo nang rason nga iban sa ila nagakalamatay bangod sa tuman nga init. So kung naman sa baha naman naga-experience man kami sang tuman nga baha diri Bomboan labi na gid sa may Lake District kay daw dira ang damo nga kag madumbo nga lugar. Madamo permi ang mga damage sa mga property nga nagakatabo diri magluwas ang grabe nga baha nga natabo sa nagliligad nga binulan sa Germany Bomboan. I have checked ang nagtambong diri sa aton delegasyon sang Pilipinas ginpangunahan ni Finance Secretary Carlos Dominguez III ang ining pagtambong sa sining summit no para sa sining United Nations Climate Change Summit dira sa Glasgow. Sir Ramil no sa amuning nagtambong sa bahin man sa aton iya sa may pungsod Pilipinas. Actually delegasyon ini no ang gindala no may mga miyembro sang delegasyon Department of Finance Undersecretary amuna amuni ang DNR no Department of Energy no amuning kung tanawon mo ang nagbugos diri sang delegasyon sobra ni pulo actually 2, 4, 6, 8, 10 damong delegasyon sang Pilipinas nga nagtambong dira sa Ramil 12, 14, 16, 18 lakbilog si Ramil. Yes, kay ang ginabanta nila Bomboan sa bilog na sini nga summit ang magatabong nga mga representative kag ginatawag nga accredited delegates nagalabot tanan sa 25,000. Damo, So no? that's why well prepared gid ang amon diri nga kun bot naton silingon ang amon sini nga security. Oo. Tama gid ka no kay nag-dispatch ini sila sa masobra sa 10,000 ka mga police forces. Sa 10,000 sina 45% naghalin sa bilog nga UK. So bot silingon 4,500 naghalin sa bilog nga part sang UK nga nag-augment, nagbulig didto. Magluwas sina Bomboan madamo pa sa mga matawag naton nga mga forces no, ginatawag nga British Transport Police. May ara man naghalin sa MOD o kung ginatawag diri sa among nga Minister of Defense, Police kag subang man representative
nga naghalin sa Civil Nuclear Constabulary. So madamo nga mga forces ang yara subong sa Glasgow nga kung sa din nagabulig mintinar. Kay ang ila sini nga procedure bumbuan, magluwas nga may forces nga nag-augment sa palibot si sina nga lugar, pero sa Binyo mismo ang in charge kaya ang iya sang UN forces, no, United Nation Forces, amo sila ang nagahatag sang seguridad sa mga delegado sa sulod mismo sang Binyo bumbuan. Sir, siguro maybe because nga although hopefully ining delegasyon like naghalin sa aton sa Pilipinas, damo-damo man sila, pero kabay pa nga ano sinigani, hinabalang ang pagkadto nila mangin mabinungahon gid, hindi lang nga tungod nagkadto sila, kahit tungod nga nagpa United Kingdom, tungod nga nagpa England, no? Pero it's good to know nga grabe ka preparado ang security ninyo. So it's like sir nga do ka normal naman gid dira sang sitwasyon. Actually gani sa sulod ya ang mga leaders gani they're not wearing face mask naman lang, although makitaan mo ga social distancing man amo ni, pero though it's like ay normal meeting lang, no, Sir Ramil? Yes, bumbuan kag sa aton mga tagpalamati nga sa nasiling na sa aton nga na-report dira sa imo sa una nga halin pa sang July 19, I think, nga wala na kami sa ginatawag nga mga face mask. Oo. Wala kami gagamit face shield diri kay Only in the Philippines. Wala gid man kinahanglan ang face shield. Face mask kag social distancing, no? Oo. Gina-strap na namon. So that's why. Pero sa subong may ara sila sa ginatawag nga gina-implementa na subong sa sulod mismo sang Congress, sa aton dira kung Congress o kundi sa House of Parliament, nga kinahanglan na magbalik sila sa face mask kay may ara sang mga katapo sa House of Parliaments o kung member of Parliaments ang na-COVID bumbuan. So amo ina subong pero bangod kay ginatawag bumbuan na daw almost vaccinated na ang mga tao diri, mga kabataan na lang, amo na nga hindi mo malabot wala ang ginatawag nga 100% kay ginahulat pa ang approval para sa mga kabataan nga mabakunahan sa COVID vaccine bumbuan. Yes, no. So may mga reaction mga kauturanta si Ramil. Amo walang gid na bomboan. Ang difference is we are developing countries and we need power like coal power. And we didn't even complain before when they were using their nuclear power. Okay. Kahit hindi bala ginahambal sir, may dako ning epekto sa environment ang coal-fired power plant. Pero kinanglanon taman ni para sa aton iyang kuryente ano na. So hopefully paano lang ni siya mabalance siguro, Sir Ramil? Yes, bumbuan sa subong amo na ginaamat-amat lakat down ang mga harmful bala nga may ara sang methane emission kag naga-add on sa aton sini nga global warming nga mga gamit o kon mga technologies. That's why nga diri sa UK nagpass na sila sang isa ka rules nga by 2030 may mauntat namon nga ginatawag nga mga gamit sa crudo o kon sa gasolina nga mga salakyan. So as much as possible, ang ginatawag bala na nga it's good to be true nga by 2030 diri sa UK ang target nila electric na tanan nga mga salakyan bumbuan. Then sa London, kung magsulod ikaw sa London, may ginatawag nga congestion charge na hindi ikaw kasulod o kung makasulod ka dira sa amo na nga adlaw halimbawa alas city sang aga hasta alas city sang gabi, kung magsulod ikaw sa sulod sang city center sang London sa may congestion charge kay naga-add on ikaw sa ginatawag nga emission dira sa meeting sa London, mabayad ikaw sa mga 15 pounds sa bubuan. So amat-amat kami nga naga-impose, nagapatuman sang lahi nga maghugot para makahagan-hagan sa ginatawag naton diri nga global warming bubuan.
Yes, nga global warming nga mabatyagan pati gid kita sini Sir Ramil, no, hindi lang man sa pila sa mga kapusuran pero mostly siguro, no, nakabatsyag sini, no, climate change and ti ang commitment gani sa mga world leaders nga tapuso na ang deforestation pag-abot sa 2030. Hopefully matigayon ini Sir Ramil. Yes, amo ila nga target sa 2030 nga ang deforestation totally nga untat, no. Hindi gid man mauntat, at least ma-minimize ang pagpang-utot o mapaganhagan ang pag-utod sa mga kahoy. Kaya ang ila sini nga ginbasihan bumbuan nga kasugtanan ang ginhiwat nila sa una nga Paris Agreement o Paris Accords ang 19 sang nagligad ka 2015 nga kung sa diin ang ilang nga target nga matry nila nga mapanubo sa 1.5 sa Celsius ang kainito, no, pagi sa nasiling na naton kaina sa mga changes nga ilang nga ginapatigayon. Kay kung magkadto ka bala sa Paris, France mismo bubuan, ang ila sining lugar dira ang ila tubig free kaga tama ka kwan. So first ina nga country nga sa bilog nga kalibutan nga nagapatuman sa mga drinking water bala bumbuan nga free ang tao nga makainom, wala ginabakal. Kung gusto mo nga hindi magbakal, may ara free nga daw tap nga tubig nga maimo mainom bumbuan. Okay, sige. No, importante man sir, no, ang seguridad mangin dira sa summit, mangin mabinungahon lang ni inibalang pagtililipon sa mga leaders, may dako ni siya nga impact sa ginapangatubang naton nga sitwasyon nga maput into ano gid bala ang ilang nga ginahambal ni subong to end deforestation, or if not nga ma-end man at least matigayon and para medyo bulubalanse man ang aton iya nga palibot. Hopefully amo nang matabo, no, sa sini iya nga pagtilipon. Kaya imagine na damo-damo delegado luwas na sa mga head of states nga ara dira sa Ramil. Yes, tuman kadamo, no. Kaya pero sa head of state daw ang target nila tani sini mga 200, no, 200 ka mga prime minister, president o chancellor man dira nga mag-aabot, pero daw mga 100 plus lang nga nag-abot, pero ang ginhambal nila nga ang total nga mga delegates nga mga representatives, damo man representative, accredited nga delegates nga nag-abot diri mga more or less mga 25,000 bumbuan. Gani man ting Pilipinas bala sir, ang delegado sa Pilipinas way man yang aton iyang presidente, pero pilato gani ginisip ko bago lang mga 16 man 19, no, so amo ina siya of the 19 gani ito yung mga naka-experiensya ni sinang UN climate change negotiation duha man lang. So although 19 man delegado naton sa Pilipinas, pero amo lang ang aton, hindi man masayang ang kwarta sang gobyerno, kalokadto kita to nga hindi lang tato ma-excite nga may summit sa London, kiti kanami nga daan sa London, especially sir nga hidlaw na kalabanan diri mag-travel kay manti tungod sa aton iya nga sitwasyon. Amo lang ang aton ya ang mga delegado sa Pilipinas, pagbalik diri nila hindi lang sila sa knowledge lang, pero maput into action kung ano man ya ang nahilisugtan sa dira iya nga summit, Sir Ramil. Yes, amo na ang ila sining mga ginapatuma, no, nga almost negotiation every day kung ano bala ang mahimo sa tag-isa ka country, sa taga-isa ka pungsod nga makakontribute nga mapahagan-hagan ang ginatawag nga global warming, katulad sa ang pag-untat sang pangutod sang kahoy, kag pagpanghaboy sa mga actually bumbuan magluwas sina nga sige ang subong nga meeting o kung nag-umpisa ini sa aga mga alas 8 sa aga kag magatapos sa hapon, depende sa iba no nga loyal pa nga mag-extend sang ila sini nga mga speeches. Magluwas sina bubuan, madamo man sang ginatawag nga naga-rally, no, ara sa gwa nga nagapakita sa ila sining hindi man pag-ugyon kay gusto gid nila nga i-pressure nga matuman gid ang pagpahagan-hagan, no, sa emission methane emission kag iban pa nga sahi sa mga
pamaagi nga mauntat no o kung mapaganhagan kay mga may-ara sa mga dalangko diri sa amon nga mga organisasyon hindi lang diri sa UK kundi sa bilog nga Europe kag sa iban pa nagkadto mismo diri sa Scotland katulad sa Ocean Rebellion, Extinction Rebellion, mga Greenpeace kag iban pa nga delegado ini sila bubuan halin pa wala pa ni nag-abot ang nagpatuman siyang sinapol ining COP26 madamo na diri sa ginapatigayon nga rally sang sini nga mga grupo agud lang pressureon ang government, ang UK government nga mapatigayon sa drastic action agud nga mapatuman ining ang mapaganahagan diri ang global warming bubuan. Ang ibang gani naga-uba no, naga-naked sa may House of Parliament bubuan sa nagligad nga inadlaw. Pagod para lang mapakita ang ila sining ginatawag nga hangyo kag ila nga gusto nga mapatuman bubuan. All right, sige. With this, Sir Ramil Isugon, sir, thank you so much for your time, ha? Sa subong iyang aga, no? Sa imo tiyempong ginhatag sa aton, diri sa Bombo Radyo Bacolod, sir. Yes, Bomboan, nagikan diri sa United Kingdom, ini si Bombo Correspondent Ramil Isugon para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Nabatian naton live ang aton nga Bombo Correspondent direkta sa United Kingdom, si Ramil Isugon, no? Para sining ginapatigayon ongoing COP26, no? Climate Change Conference, United Nations Climate Change Conference sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo delegado sa Pilipinas 19 bilog mo. Aton ganiya, way man na problema. 19 man na sila. Syempre, ginpadala na sa Pilipinas, pero kay importante ni siya nga summit. So, maybe tanan nga yan siya sang ara ang mga yan siya sang gobyerno. We have here DOF, Department of Finance, tatlos lakbi. Damo-damo sa DOF ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Walok bilog, no? Sino pa? Si Foreign Secretary Teodoro Locsin, Philippine Ambassador, of course, Yara Igidna sa United Kingdom, ang Department of Foreign Affairs, tatlo man kabilog, Department of Energy, duhas lakbilog ang DNR, no? So, 19 ini sila kabilog. Why man si President Duterte, pero 19 man niya kabilog. So, ngaton lang man iya, why man na problema, no? Although nga for sure, kay tungod nga official ini siya nga travel, siyempre kabansang gobyerno, ang pinakapunto because very important ining climate change kay diri kita ga-start sa kalibutan. Why man yung mga material nga bagay kun ano mga possession ta subong, hindi ta man ni mapuslan kung guba man ang kalibutan, no? So meaning this is very important. That's why nga ginatutukan gid ni sa mga world leaders, no, mauntat na ang deforestation, no, ang pagkontra sa coal-fired power plant na naga-contribute bala nga sa global warming nga mag-init aton palibot, di ba? Mga heat wave dumduman nyo, I think that was last year. May mga interviews kita sa mga correspondent natin sa Canada, perting heat wave nga kadamo sa mga nagtaliwan, no? Bangod sang heat wave. Tapos kung mag-ulan man, perting baha. Recently, Germany, perting man tong baha. No, kung iban nga mga bahin sa kapungsuran. So, initanan, anong rason sini? Titungod nga palibot ta. No, nga hindi na mapunggan ining mga pagbaha do ka first time ning mga kalanabo bla di bla daw nagabalakuon man gani because nga may COVID pa tapos amo pa ning sitwasyon sa aton nga palibot diri sa Pilipinas experience ta gid na iya no manotice ta sang gagmay pa kita no sa aton nga mga kauturan do ka okay man lang ang init na di tanto subong ito hindi ka rin kagwanta maggwa nga kainit no and then kung mag-ulan gabaha gid dayon kati syempre sa kabukiran to way tanto nga nagahold sang tubig ang aton nga mga kalasangan that's why ginaprotektohan ta gid na ang pagpanguling dira mga simple nga mga amusin ang pagpanguling ta nga manapas ta kahoy sa kagulangan sa kabukiran so dako na nga impact sa aton nga environment no debla ang pagsunog sang ang mga basura ta i-dispose ta sa mayo hindi ta magsunog sa mga plastic nga tungod ining plastic ginatudlo gid niya sa aton naka-contribute na magkalabuslo to aton ozone layer ho. So these are the things nga kukisa abi mo kasimple lang nga bagay pero
kinanglan tiniya ang tagsa-tagsa naton ka kooperasyon. That is why sa kadamo man sang delegado nga ginpadala sa pungsod Pilipinas, no, why man na problema, basta whatever they learned kag kun ano to ya ang dapat nila himuon naton, no, sa mahimo tagid para sa aton niya nga pungsod kay hambal ta na gani ang ining mga gina-experience naton subong ya tanan diri sa kalibutan ti ubangin wala na siya sampulos kun inablang maguba man ang palibot ta, no? Sige, yari na ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Bombo Radio Bacolod, good morning! Kamusta na ang mga balita, Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo, Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang pediatric 8-3 nga vaccination ma-resume kami today diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Ma-resume ang ginuna nga mga kabataan bala ages 12 to 17 years old nagapangidaron 12 to 17 anyos. May vaccination sang Friday, October 29. So amo nang ginuna may mga comorbidity. So subong nga adlaw ma-resume sa Riverside Medical Center plus ang iban nga mga kabataan nga mga wala comorbidity basta 12 to 17 years old sa duha ka mall diri sa amon sa syudad sa Ayala kag sa SM dira sila bakunahan, no? Amo na ina ang pinaka latest sa amon diri kay man kung sabahin sa mga adult nga population mga 60% na diri sa amon, no? Hopefully kadasig lang actually Bombo Richard diri sa amon ang mga nabakunahan diri sa amon sa may syudad sa Bacolod kabay pa basi by December kung 60% kami subong by December maka herd immunity na kami among pagtan-aw diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kahapon sa duwang pa naman nga balita nagpagwa sang classification ang Department of Health Region 6 nga gin-classify na ang Bacolod City sa Alert Level 3 kay sang tinadikdan sang gin-announce ini sang National Interagency Task Force nga Alert Level 4 kami tinag-apilar gilayon ang alkalde sa syudad si Mayor Bing Nunadia nga nagbubo ng amon kaso ang ginpasihan to mga previous weeks pa to but sang last week nubo ng kaso sa Bacolod plus idugang ining pag-classify sang region nga Alert Level 3 ang Bacolod so basi panubunubuan man ang alert level sang COVID-19 bala nga classification riya sa amon sa syudad kay man ang sabahin niya sang probinsya sa Negros Occidental yara ang province sa Alert Level 2. Subuman, sa liwang namon diri nga balita ang assessment sang Negros Occidental Police Provincial Office sa pagtapos abi sang All Souls Day, All Saints Day diri sa amon kay kahapon last day nga ginsaraduhan ang mga sementeryo kay today balik naman liwat. So hambal diri sang Negros Occidental Police Provincial Office okay man why man sang kunano nga mga insidente dira related sa Tigkalalag suno iya sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Pagulan gid Bombo Richard nagpakigangot man kita sa aton nga Bombo correspondent direkta dito sa may United Kingdom kung sa diin ginapatigayon sa Glasgow England ang ining United Nations Climate Change Conference, no? Ika-third day subo so sa mga ginasugilanunan para ma-address ining global warming, ining climate change, ang pagtapos ng deforestation, ang commitment sa mga world leaders, kay mga world leaders may sagatos pero kabugusan nga delegado mga 25,000 man kita delegado naton sa Pilipinas gani mga G19 man kabilog para magtambong sa siniiya nga summit. So amo ni pero sabay nga sang security why man sang problema ang security dito sa England as if nga dito sa United Kingdom do ka normal naman sang gawi wala na gani sila yung naka face mask wala na sila kunano nga sa ano bala because ang COVID-19 tungod nga nalabot naman nila na dito ya ang herd immunity. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Richard. Salamat kay Bombo Radio Bacolod, Bombo Ana. Check pa naton karon Bombo Radio Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga talalupanggan nga mga balita diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Liton kita alay sa amon diri nga COVID-19 update kay kahapon nga adlaw. Sandig siging pagwara datos ng Capiz Provincial Health Office. Ang amon diri nga probinsya na dugangan sa panibag-o nga nagpositibo nga may apat ka mga new confirmed cases
mga nakarecover apang duhagid kahapon ang nadugang sa mga napataya. Sa kabugusan, ang amon diri nga confirmed cases ang nagdangat na sa 9,332 kasi ini nga numero 8,691 ang mga nakarecover, ang mga napatay naman iya 445 kagahamon subong diri nga active cases ang naganubo kasubong gani 196 na lang ang amon nga active cases. Sa dugay na amon diri nga balita, may ara dira sang ginaaligar ginkarna po Bombo Radio Iloilo sa may bahin sa Balasan, probinsya sang Iloilo kag namutikan no ginapayag nga na trace sa tag-iya sang salakyan ang among salakyan kay man bangod gani no sa GPS. Tinakita niya to ang salakyan niya ara sa may bahin sang Rojas City sa isa kadako nga mall diri sa may syudad sang Rojas. Pinagpakig-angot no tag-iya diri sa Rojas City Police Station kagamoto gilayon mga gin-aksyonan sa diri makatapos ang kapulisan sa Rojas subaybayan no gin-monitor atong salakyan ginsinundan siya ay nataw na mutikan sini nga driver ning suspect agin kilala gani kay Jerry Aldrin Bazar 33 anyos kag residente ni siya sa PH5 or Phase 52 Fairville Street, Santa Barbara, Iloilo. Nanabalaan niya itong mga sunod sa iya kag pagabot gani sa Banwasang Pilar ti may ara inadira sang checkpoint. Gintapundo siya, gani mo ay siya nagpundo ti nagbaskog pagid ang pagduda sa mga kapulisan. Rason naging lagas gini ni siya kag naglabutan gani dito sa may bahin sang nag-abot na sila sa may probinsya na sang Iloilo kag nakabunggo ini sang isa ka tigulang. Ay patay gidi ang iya nga nabungguan kiman dasig-dasig ang iya nga padalaga nati nadakop ni siya kag sa karon gani no ara ini siya sa mga katapo sang kapulisan sa kustodiya sa Balasan Municipal Police Station. Nadugay na mo diri nga mga balita lokal sa Nobyembre 1 ti sandig man diri sa mga sa records nga mo sini nga Bureau of Fire Protection. May nagluntad nga pila ka mga sunog kag tatlo gid no ang record diri nga totally burned bangod sa ang duha diri ti confirmed na nga bangod sa napabayaan nga kandila. Kay man to Nobyembre 1 gani no kalabanan man sa ato mga utod ang nagsindis ang kandila kag na posible way na taong ila balay kag way nila man to na yang bantayan ti sunugid no totally burned ang ilang mga panimalaya. Pag ining isa naman niya late recorded sa may bahin sa isa ka pulo diri sa Banwasang Pontevedra kay man pulo gani way man to sa may nagrespondi gilayon kay man medyo malayo man sa Banwa ay totally burned man ining isa ka panimalay kag ginahibalo pa karon sa magkatapos ang Bureau of Fire Protection Pontevedra kung ano ang gintunaan sa sunog electrical fault bala o kung sa gihapon kandila kay man natabo man gani ini sang Nobyembre 1. Di wala man nagkulang amon diri makatapos ang Bureau of Fire Protection sila nga pagpangrekorida kag sa naton diri nga panugyan man sa Bombo Radio nga ti pagabot sa Fiesta Minatay o kung sa Tigkalalag kung magsindi sila sa ilang kandila ipailayo nila sa mga mga madali maduktan kag siguraduhon nila nga di sila magtulog ti patay na ang kalayo sang among kandila. Pero sa gihapon may ara gyud nga na-record nga nagkalasunog nga mga panimalay bangod sa sining napabayaan nga kandila. So far mo rin may nagkuha ng balita diri sa among syudad sa bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Richard. Salamat gid Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Check pa naton karon Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard. Mga nagapauna namon nga mga balita diri samon sa Banwasan Kalibo, kaya kabugusan nga probinsya sa Aklan, may nagtuhaw tong hacking incident sa may sitio sumuagi barangay Ranas Banwasan Balete, kung sa diin ang ginasugid suspect isa ka 18 anyos
kag ang biktima nakilala sa kay Julito Nerviol kag sa legal nga pangidaron kag residente man sang nasabitan nga lugar. May mga nagtuhaw to nga gamay nga komosyon ang ining biktima nagawat ng tani pero siyang langin na nasaulisan ang inangin target sang ining suspect. Mo to matapos kin labo sa pipila ka mga porosyon sa iya kalawasan gilangin dala sa amon nga hospital diri sa Banwas ng Kalibo kag subong nagapabilin nga confined no kag based pan sa information nga ginatag sa aton sang taga Balite PNP subong adlaw nakatala na man nga inquest ang inang suspect ang 18 anyos sa suspect kag sarang nga mga patubang sa kasong frustrated murder kag attempted murder. Kag sa dugang pagit namon diri nga mga balita pagabot man sa amon nga vaccination diri sa amon sa probinsya sang Aklan nagabato na subong no nga amon nga gobyerno probinsyal sang mga walk-in no client nga naila magpabakuna dito sa amon nga may vaccination site sa may ADL Sports and Cultural Complex. Gin-anunsyo ni sa provincial health office kagapon nga umpisa no kapon November 2 pwede lang mag-adto ang pipila ka mga naluyag magpabakuna no basta importante way dapat nagapili sang kung ano man ang igaturok nga bakuna kag pero majority nga nila nga ginaturok is Pfizer kag siling nila to kapon first come first serve no ang ilang pulisiya kag ang ina nga pagpanurok nila bukas para sa mga 18 years old pataas. So makinanglan lang nga magadala kag magapakita sang valid ID ang mga naluyag nga magpabakuna at siyempre magdala lang gid sang ilang kaugalingon nga ballpen kag siyempre mag face mask kag mag face shield. Ini bukas kada Lunes kadlaw tubtob Biyernes alas 8 sang aga hasta alas 3 sang hapon para ina sa tanan nga mga walk-in vaccinate. Dahil sa dugan namon diri nga mga balita pag abot man sa ginatawag naton nga climate change may yara no nga na-interview kita kagapon bali isa na ka environmentalist no kag siling niya nga may yara gid man no nga problema kita pag-abot sa aton nga ginatawag nga climate change no kay siling sang ini nga si Ma'am Rebecca Tandog environmentalist no nga maabo na nga nasyon ilang ang Pilipinas no maabo nga nasyon ang nagapanawagan nga taw-an sa nagkigong itilupangot ang nagakanabong climate change kag based man no sa mga report sang mga pipila ka mga grupo nga mga scientists nga may mga nagatuhaw no nga nagagrabe naging ginatawag bala nila nga heat waves pag munang rason kung nga iba ang sitwasyon no sa aton nga mga nasyon diri sa aton sa kalibutan. May mga yara nga may mga nagatuhaw nga pagbaha, may mga yara nga pagnubo sang level sang kadagatan no muna taw-an gid sang importansya kapin subong sa aton diri sa Pilipinas sa aton nga nagapailihir nga taw-an sa importansya ang inangan tawag naton climate change. Kag muna ang nagapauna namon yung mga balita diri sa amon sa Banwas ng Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat din Bombo Radio Kalibo. Mga balita diri sa Bombo Radio Iloilo walo na kadlaw sang nakaligan pagkatapos ng ginpatay ining si Claire Diargosa. Ang kaso kasubong wala pa matumod kung sinugid ang dako nga tawo sa likod sa ni. Pero ang pulis nagapasalig nga wala nila ginatulugan ang ining investigasyon. Ang management sa subdivision sang iyang sa subdivision kung sa diin ang iyang balay may kakulangan sa security measures anto sa mga pulis. Sa dugang pagin nga mga balita, Mayor Jerry Petranias maapil sa ATF pamagi sa pagpadala sa resolusyon nga mapanubo sa level 2. Halin sa level 3 ang status ang syudad sa Iloilo. Gusto pagit sa alkalde nga mapalog-halugan pagit gamay ang sa dugang pa nga mga balita ning palog sang mga pinanggawi sang mga pumuluyo diri sa syudad
kay ti ang mga salakyan na pagkuha naman ng mga barriers no, amat-amat na 100% capacity na sa ila sining pag-travel. Sa dugang pa nga mga balita, mga pribadong hospital sa Iloilo, posible nga hindi na sila yung magpamiyembro sa PhilHealth umpisa sa masunod nga tuig. Base diri sa pahayag sang Private Hospital Association of the Philippines, sa Visayas chapter, 7 ka mga private hospital dari sa syudad ti ang ilang panindugan nga ginapasalig lang sila sang PhilHealth nga mabayad sa minilyon nilang utang nagahigod na ng mga private hospital kag ara na sa survival mode. Wala gin gani kalabot no 30% ang ginbayaran sang PhilHealth sa ila. Ati wala nabot 30%, damo pa sila sulokton. At sa PhilHealth amo nang ila sa nga ginawangal. Samtang lalaki ito nakainom, lango ito sa baybayon sa Banwasang San Joaquin, patay ining biktima. Amo si John Paul Esteba, 25 anyos, sang Banwasang Igbala sa Iloilo. Amo ning mga balita dari subong istoryahan ning parte sa climate change nga amo ning ginaistoryahan dito subong kag kun sa din may isa na gani kagatos na masobra isa na kagatos ka mga world leaders ini nagkomiter nga tapuso na ini ang deforestation sa 2030. Pero natistingan na ni sang 2014 na paslawan nga manotis ninyo diri sa amon gani gamay-gamay lang ulan ang syudad, porte ang tubig, porte ang baha sa iban nga mga probinsya namon na dumduman sa ligad tong binalita tong mga kasapatan ng kalaanod. Apisar nga mo sining sitwasyon bangod affected kita sang ginatawag nga climate change. Natistingan na ini 2014 base sa 2030 kuan ini madapot gid man ini Bomboan Bacolod. Kabay pa Bombo Richard kaya mo na gani no earlier discussion naton with Sir Ramil Isugon naga-live siya nga report dito sa England, United Kingdom. Grabe man ang mga commitment sa mga world leaders to end deforestation, i-address na yung issue naton sa global warming. So aton diri nga kung anong nasivira nila dito maput into gid bala into action man nga, like for instance amo lang ni example naton di bala aton nga representative sa Pilipinas gincheck ko diri mga 19 bilog Bombo Richard mo. So sa 19 sila maski gasto para sa ila ang gobyerno kung amo naman ang mga palaagyan nga pag-abot diri sa Pilipinas ma-apply na nila diri ano ang mga natipon dito, ano ang mga commitments, ano man ang mga bulig sa iban nga mga kapungsurante. Hindi man kita manghinayang sina Bombo Richard kay ga-star kita sa kalibutan mo tay mangin wala ni karon pulos kung maguba man lang aton kalibutan kung ano man dring naangkon kasubong sa kalibutan mangin wala pulos kung ang kalibutan mismo hindi maayo nga aton ginahimtangan nga nabatsagan gid naton subong kung mag-ulan pwerte man kaysa hindi taw punggan mabaha kung mag-init pwerte man ka init sa iban nga mga nasyon gani. Grabe yan mga heat wave pagid mo Bombo Richard. Amo gani okay maning development kung kaysa pero kung papaso naton kag pangtumbaho naton mga kahoy may iba na sinadari nga istorya. Ati kung nantawon mo sa iban sini nga mga lugar tawa bala dito sa madata nga pagpangutod sang kahoy sa malapad nga bahin to sa Amazon rainforest kagiban pagid nga mga nagpledge dito nga kabatyag man sa mo sini pamagi sa pagpanukot man sa kalibutan naton to hindi sa help sa mga leaders ngayon nga gusto kag nagkomitar diri madala tanin nila diri sa pungsod Pilipinas Rojas. Mula gani Bombo Richard no lati tanan na gid kita apektado sining epekto na sang climate change kag global warming. Kag actually isa diri gayagin nga ang rason man amo ang human activities hindi lang man mo man ining deforestation tao man ning nagahimo di ba? So dapat sa aton mismo magagikan man ang disiplina man na pagpangalaga sa aton sininga kalibutan. Kag isa gani diri tani no ang mga kapadalagan man nga leader diri sa aton sininga Pilipinas ang ano man nila no tagaan isa ni nila tani nga pagatagaan sa ano man ni kalupangod kung paano pangalagaan ang aton nga mga dungang mangga or aton nga palibot kay man kita ti umalagi man kita diri paano mga sunod naton nga mga henerasyon kung kita mismo sa karon ginapabayan ang aton nga palibot Bombo Richard. Amo gani may projection diri kamo dira sa Rojas City kami diri sa Iloilo City dala ng Cebu City diri projection by 2025 balubog na tas tubig ni amo ning sitwasyon ta bangod sa sining
climate change to kung mag 2025 na ang Iloilo City, Cagayan City or 2050 malubog na kita sa tubig, hindi man 2025 o dali lang daan karon masala ta 2050 na malubog kuno kita sa tubig ba no na lang sitwasyon naton magamo siniman sa hilot ta sini sa umama sa hilot sa bukid kung wala naman to kahoy grabe man tong kadikado kung sa binit ka sang suba may flooding kung sa binit may ka mandang balon no why kagid pakatuhan kon climate change na kon pag-ilis na sang klima ang magambal kang magsinggitan kalibo Why tagi dyan mahimo, basta kalikasan gidyang humusgar, Bongo Richard. Ang why tagi dyan tunan, kayo mo na gani, no? Kung sa higad ka man sang baybay, balod ang kontra mo, para ma-save ka, dito ka man sa babaw sang bukid. Pero siyempre, araman nagatuhaw ang landslide. Why gidya kita katuhan, ang mangyabi lang ginaton na para masulbar ang ini nga mga problema, dapat magpanguna ang mga yara sa posisyon ang aton nga mga world leaders kag dapat seryosohon nila no ang kung ano man ang mga manginvest nga tikangla para makatagan man sang kanila aksyon ang muna nga nagalala subong diri samon kita nyo sa Banwas ng Kalibo gamay lang tong ulahat sang kalangitan lubog na kami sa baha, mapon mo na, Bongo Richard. Amo gani, anyway, kabay pa. Alaw man nato na manabot nato ng ining target. Sige, hindi na ako pagbalik. Alright, sige. Salamat, Gid. Diri sa Saudi Arabia, Bomboan, target plan nila, 450 million pieces nga kahoy sa ilang green initiatives na gamit na sila sang drone, para isabuog sa liso. Okay, Gid, no? Isa na sa mga dapat man tuod nga himuon, no? Kung saan, pa kundi subong na nga daan para magturubo pa ng mga puno sang kahoy. Anyway, mga kabinan, why na kita minabilin nga tiyempo. Standby na, ha, sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, mangin kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Agripina Longakit sa Barangay Pilisa, Bacolod City. Ako nagdaog sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Star FM Part 20. Dako gid akong pasalamat. Ako gid ang una nga buy na mano nga nakagabutan ng akong pangalan. Ako nakabaton sa 500 nga cash kag ang gift pack. Ang premyo ako ning gumahiton pa dugang sa akong lod sa akong tiangge. Lutoon to ang gift pack ko, lutoon ko ni para sudan sa among pagkaon. Kag nagpasalamat man ako sa mga sponsors. Ipangagda ko tanan sino aga pamati mag-entraman kamo sa Bombo Radio para magdaog kamo pareho ko mayo man pangabuhian ninyo kag makarabi na gini paabot naton sa Grand Draw sa December 25 basi isa man kamo makadaog sang 1 milyon. Basta Radio Bombo number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sa Miyerkules, Nobyembre 3, tuig 2021. Kagkaroon sa tanang mga pangulong dinalan. Una kita sa top story of the day. Masobray sa kagatos ka world leaders nagkasugot nga tapuson ang deforestation sa tuig 2030. Kadungan sa UN Climate Change Conference sa Glasgow, Scotland. Queen Elizabeth nagalam nga mangin mabinungahon ang makasugtan sa COP26 conference. US President Joe Biden nagtrending sa social media matapos mapiyungan samtang nagapadayan ng climate change conference. Sa nagapangunang nga balita lokal, pag-obserba sang tigkalalag sa Negros Occidental nangin matawhay suno sa NOC PPO. Magnitude 4.1 nga linog sa Sipalay kahapon sang udto. Wala sang ginbilin nga damage. Proposed 2022 budget sang syudad sang Bacolod pasado na sa second reading pagi sa special session sa Sangguniang Panlungsod. Teaching kag non-teaching personnel sa kolehiyo ilakip naman sa listahan para sa COVID vaccination. Pinakadako nga volunteer group ni Manny Pacquiao nagbalhin sang suporta kay Mayor Isko Moreno. Samtang sa nagapangunang nga balita, National Commission on Elections nagpanindugan nga wala sang conflict of interest sa kontrata kaupod ang F2 Logistics nga naangon sa supporter ni Presidente Rodrigo Duterte. Human Rights Organization nagfile sang petisyon nga i-cancel ang COMELEC kasahon sang COMELEC ang COC ni Anay Senator Bongbong Marcos. Senador Bato de la Rosa aminado nga nagakahangawa sa resulta sa investigasyon sa International Criminal Court. Sa balita sa negosyo, Negros Occidental Provincial Government nagpasalig sa maayong nga partnership sa PhilHealth. Balita sa hinampang PBA nagalaom nga makabalik sa mas normal nga hinampang sa second season. Sa balita sa entertainment, Miss International 2021 Cinderella Ubiñeta nakabalik na sa Pilipinas matapos ang madinalagon nga pagpakigbahin sa pageant. Kag sa balitang espesyal, mga residente sa California, USA nagtawag sa 911 matapos gindumdum nga nagakasunog ang balay apang Halloween decoration lang gali sang isa ka pamilya. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna nga Zaga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nakapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilisoan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kapod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho nakita sa mga detalye na sa nagapangunang nga balita international sa atong top story of the day. The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Sa Glasgow, Scotland, United Kingdom, nagkasugot ang mazobay sa gatos ka mga world leaders nga tapuso na ang deforestation sa pagabot sang tuig 2030. Ini ang nangin nakasugtad sa mga world leaders nga nagtambong sa 2021 United Nations Climate Change Conference ukol na COP26. Sa ginpangunahan sang Brazil ang pagpirma sang kasugtanan tungod sa madamong mga kahoy sa Amazon rainforest ang nautod na. Nagdangat naman sa $19.2 billion ang ilang na pangako para sa public and private funds. Gindayan naman sa mga environmental experts ang tikang apang nagakahangawa man ang mga ini nga masulit ni wata na tabo sa ila panggako sa 2014 ngayon tato ng deforestation. Ginpagman ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson nga muman ang host country sa global meeting sa Glasgow, England nga mas madamo nga pungsod sa karon ang nagpangako nga ipatuman ang deforestation. Suno kay Johnson ang climate change ang kaangay sang doomsday device. Ang device ang ginagamit ni James Bond apang ini ang matuod nga bangod nga nagakataon
pagpatabo sa climate change ang hindi isa ka pelikula. Inimban bangod sa kahimuan sang tawo nga nagagamit sang carbon kung rin nadugang sa init sang kalibutan kag kun mataman sang kainit nagatugas sang heatwave, bagyo kag iban pa. Suno pa diri kun magpadayon sarang nga mapanas ang syudad sang Miami. Suno kay Johnson kun hindi pagseryoso ng paghimos sang tikang para sa climate change, tuman na kauli para sa mga pamatan-on nga tapnaon ini. Humanity has long since run down the clock on climate change. It's 1 minute to midnight on that doomsday clock, and we need to act now. If we don't get serious about climate change today, it will be too late for our children to do so tomorrow. Ang kabahin sa pagpahayag ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson, ginpangunahan naman ni Queen Elizabeth II ang pagbaton sa mga world leaders nga nagtambong sa United Nations Climate Change Summit nga gipatigan sa Glasgow, Scotland. Sa nga video message giningganyo sang 95 anyos nga monarka ang mga lideres nga gayon maghimos sang tikang agod nga mabatuan ang climate change. Importante man sunod diri ang ipaiway anay ang pamulitika kagunahon ang paghimos sang tikang agod nga mabatuan ang climate change. Samtang ginatagan man sini sang tribute ang nagtaliwan nga bana sini nga si Prince Philip kag ginpahayag nga sang buhi pa ang bana sini malapit sa tagipusoon sini ang pagatipan sang palibot. Naibaloan nga hindi personal nga nakatambong si Queen Elizabeth pagod sa panugyan sang doktor sini nga dapat magpahuway ini matapos magpaidalom sa check-ups. I'm delighted to welcome you all to the 26th United Nations Climate Change Conference. And it is perhaps fitting that you have come together in Glasgow, once a heartland of the Industrial Revolution, but now a place to address climate change. This is a duty I'm especially happy to discharge, as the impact of the environment on human progress was a subject close to the heart of my dear late husband. Ang kabahin sang mensahe ni Queen Elizabeth II ginaduso naman ni United Nations Secretary General Antonio Guterres sa bilog nga kalibutan nga mag-commit sang mas ambisyoso tikang para sa climate change nga 45% cut sa carbon dioxide emissions sa 2030 kag net carbon emissions sa 2050. Ini ang mga goals sa scientists nga dapat labuton sa global community nga may kahigayon sa paghaganhagan sa pag-init sa 1.5 degrees Celsius subong nga siglo. It's time to say enough. Enough of brutalizing biodiversity. Enough of killing ourselves with carbon. Enough of treating nature like a toilet. Enough of burning and drilling and mining our way deeper. We are digging our own graves. Our planet is changing before our eyes, from the ocean depths to mountain tops, from melting glaciers to relentless extreme weather events. Sea level rise is double the rate it was 30 years ago. Si United Nations Secretary General Antonio Guterres gin-anunsyar naman ni Indian Prime Minister Narendra Modi sa pag-commit sang net zero emissions sa 2070. Ang promisa nagikan kay Modi ang dako nga bangod una na nga napaslawan ng India nga sa pag-anunsyar sang net zero target apang magapabilin ni nga disappointment sa kadamuan paundi sa key goal sang summit ang para sa tanan nga pungsod ang pag-commit sang net zero sa 2060. India will achieve the target of net zero emissions. These 5 elixirs will be an unprecedented contribution by India towards climate action. Friends, all of us are aware of the reality that the promises made so far on climate finance have only proved to be hollow. Si Indian Prime Minister Narendra Modi paagi sa isa ka interpreter. Sa amuman nga pagsinapol, ginpadayaw ni US President Joe Biden nga mayara ini sa mga tika nga ginahimo sa ang pungsod sini agud nga pakigbatuan ng climate change. Sa speech ni Biden nga mayara sang $900 billion nga pondo para sa renewable energy kag gini natala na nga aprubahan sang Kongreso. Kayuhon man sini ang operasyon sang pantalan para sa maayo nga paghulag sang supply chains kag ang pagdugang sang sweldo sa mga trabahador. Wala man sini nalikawan ang mga waswas ng China kag Russia bangod sa hindi pagtambong sa G20. The science is clear. We only have a brief window left before us to raise our ambitions and
to raise to meet the task that's rapidly narrowing. This is a decisive decade in which we have an opportunity to prove ourselves. We can keep the goal of limiting global warming to just 1.5 degrees Celsius within our reach if we come together. Ang kabahin sa speech ni US President Joe Biden sa COP26 Climate Change Conference, samtang nanging trending naman ang video nga kuha sa summit nga nakatulog ang presidente sang Estados Unidos sa pagpadayon o kung sa nagapadayon nga summit, nagginpiyong ni Biden ang mata sinisang pila ka segundos sa ang spokesperson, ang spokesman, ang nagambal nga ako ng speaker, ang nagambal nga mga world leaders nga nagtipon sila sa conference. Ang mayara sang ikasarang agod maghimo sang desisyon kay maglabot sang agreement nga magaapekto sa kabuhi sa mga palaabuton nga henerasyon. Apang ginkantuan ni sang isa ka assistant niya ginhutikan naman siya ka ginliso man sang ulo sini agod nga magpamati antes magpatigayon man sang iyang nga speech. Nakakuha naman ni sang magkatuhay nga mga reaksyon nagikan sa mga tumalanaw. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Samtang sa kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nangin matawhay ang pag-obserbar sa antig kalalag Santos Assessment sa Negros Occidental Police Provincial Office. So kay NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala sang dalago nga hitabo kadungan sa pag-obserbar sa antig kalalag sa probinsya. Sa ginpasalamatan man sini ang media bangod nangin paalagyan agud maglaptang impormasyon. So kay Donasco, apisa nga natapos ng pagsaulog sa antig kalalag ang Police Assistance Desk sa Bakapulisan sa Patio magapabilin tubtub sa Nobyembre 4. Inagod magpatuman sa minimum health protocols kadugan sa pagkanto sa mga pumuloy sa patio matapos na talanang magbukas sa subong adlaw. Wala naman sa nagpadulong ang mga pumuloy sa mga patio samtang nakasirado ini sang Oktubre 30 tubtub kahapon Nobyembre 2. Through nga po sa medium na po natin na ito, which is ang media, na bawal po silang pumasok sa mga dates po na nakasaad. So, with that information, ma'am, hindi po silang pumasok. So, they did not even try, ma'am, to do it na pumasok pa sa sementeryo kasi alam nila yung EO 21-47 ni Governor Lacson. Si NOC PPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Wala sang may nasamaran o kon na record nga damage sa linog nga nagluntad alas 11:58 kahapon sang aga nga nasentro sa Sipalay City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zipard Gerhardt Kailian, hilway nakagwala man sa mga nasamaran sa magnitude 4.1 nga linog kahapon apang nakabatsag sang intensity 5 sa Sipalay City. Intensity 4 naman ang nabatsagan sa Hinubaan, intensity 3 sa Iloilo, Guimaras, Negros Oriental kag Bago City. Intensity 2 naman sa syudad sang La Carlota kag Bacolod City, samtang intensity 1 sa Santa Catalina, Negros Oriental. Suno kay Kailian, may patigayunon nga earthquake drill sa Nobyembre 9 kung sa diin iga-practice ang duck, cover and hold kaya agad matulunan akon matultulan man sang tagsa-tagsa ang ila mga evacuation areas. Nagpanugyan naman ini nga mangin preparado magpangamuyo kag pangayuon sa Ginoo nga hindi maagyan sa ang mga kalamidad ang probinsya. Ang Sipalay wala man naka-report sa aton sa damages or any casualties sa aton linog nga natabo sa Sipalay. Aton magnitude for earthquake kagaina is magnitude 4.1, no? Dason may mga intensities na record. Ang kabahin sa pagpayag ni PDMPD Head Dr. Zipard Gerhardt Kailian. Ginaproba na sa second reading ang 3.215 billion pesos nga proposed 2022 budget sa syudad sang Bacolod sa special session ng ipatigan sa saunang panunsod kahapon. So kay Councilor Cindy Rojas, chairperson sang Committee on Finance ang SP, naging mas madasig ang ilang deliberasyon sa budget kahapon kundi panggid sang tinalikdan nga tuig. So sa konsehali ni bangod temprano pa sa mga ininatunan ng budget kag naka-deliberate naman ini sa nagkalain-lain nga opisina antes pa man ang second reading. Pagod ilisipon na lang ang mga nagpamangkot sa sesyon nga madasig man nga nasabata sang resource speakers. Ang sesyon na nag-umpisa alas 2 ang hapon kag gini natapos antes pa man ang alas 4 sang hapon. Apang ang proposed budget ang magapaydalan pa sa publication sa sulod sang pila ka adlaw. Gani hindi pwede balakip sa pagbalik sa regular session sang SP subong adlaw. Ginalantaw ni Rojas nga mahimo mapatigayon na ang third kag final reading sa masulod nga semana. Ginpakigbahay man sang konsehal nga ang bulk sa proposed budget ang yara sa General Public Service
Services, Social Services, Social Welfare, Social Economic Services, kagiban pa. Pasalig ni Rojas nga may natala nga budget para sa tanan nga sektor nga kinahanglan sang syudad. Samtang gipahid man sini nga madasig ang pag-aprobar subong nga tuig kung sa diin mahimo nga mapasar na subong nga bulan hindi ka nga isang ginadeliberar sa ang 2021 budget nga nalabutan pa ang mga inisang Desyembre. Patag man sini nga bangod wala sila nakapreparar sa pagigos sa COVID-19 pandemic, gani wala na nila natutukan ang budget sa kundi nag-focus sa pag-atubang sa balatian. Nadugay man ang deliberasyon bangod sa madamo pa sa mga correction antes na pasarang budget. Nagsaka man ang city budget sa masunod nga tuig gikan sa 2.6 billion pesos, ginhimo ini nga 3.125 billion pesos sa 2022. We are right on time din actually. Medyo early this year compared to last year. No? I remember we passed the budget the first week of December, I think, or second week of December. This year we are ahead, we are right on time. Siguro because this year, we had more time to deliberate the budget of the different offices, ilang kinanglanon. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chairperson sa Committee on Finance sa Bacolod City Council. Magaresume na buwas nga adlaw ang vaccination sa pediatric A3 o kanang nagaedad 12 tutog 17 anyos. Lunsay may mga comorbidities kag wala. Sa interview sa Bombo Radio kay Emergency Operation Director for Operations Dr. Chris Rongon, ang vaccination para sa mga minor de edad ang may comorbidities ang patigayon nun sa Riverside Medical Center samtang sa mga minors nga wala naman sang ginabatyag ang sarang makapadulong sa Ayala Malls kag SM City. Sunod diri kon nakaparehistro na online para sa minors vaccination, sarang nang makapadulong buwas sa nagakaigo nga vaccination site sa mga ginikanan nga magaupod sa ila mga kabataan sa pagpabakuna. Dapat nga magdala sang ballpen, photocopy sang birth certificate o kon baptismal certificate sang minor de edad, proof of affiliation para sa mga ginikanan o kon guardians kag maskin ano nga government issued ID sang ginikanan. Santo sa pagsulunda sa Department of Health, Pfizer vaccine ang igatublok sa mga minor de edad. Magluwas diri nagapadayon naman ang rollout sa mga kabarangayan. Kag iban pang gid nga inisyatibo sang syudad. Suno kay Surongon 50% na sang populasyon sa Bacolod ang nakabakuna o nabakunahan sang first dose. Kag 45 to 46% naman ang fully vaccinated na. We will already start our vaccinations of 17 each group. Nga muna siya ang sa miskan may wala pa comorbidity or may comorbidity. So ang may mga comorbidity sa Riverside College Annex building. Tapos ang aton nga wala comorbidity, dili naton i-vaccinate sa Ayala Mall at sa SM. Ang kabahin sa pagpahayag ni Emergency Operations Director for Operations Dr. Chris Rongon. Kung paano nga tuman kadasig ang pagsakas ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Occidental sa Setyembre, nangin madasig naman ang paglubos ni subong bulan. So kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz, sa sunod lang sang siyam kadlaw kumalin sa Oktubre 24 tubtob Nobyembre 1, nagnubo na sang 1,118 ang kaso sa probinsya. Nebadoan nga sa Oktubre 24 ang active cases sa probinsya ang yara na sa 3,644 samtang sa Nobyembre 1 yara na lamang ini sa 2,526. Sa karon nga padayong pagnubo sa mga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Aminado man si Diaz nga nagnubo naman ang daily reproduction rate sa COVID-19 sa Metro Manila. Apisar sa mga balita ang nagpanumdum sa gihapon ng Provincial Administrator nga hindi dapat mangin kampante ang mga Negrosanon bangod golpeada lang kung kaysa ang pagsakas ang kaso. Paday naman ang pagtutok sa provincial government sa kampanya batok sa COVID-19. Sa 2,000 plus na lang kita. Again, while we're happy, it's a very temporary statistics. As we know, based on experience, sa lang kasmana, it can double or it can also decrease lower. Kapoy naman kita, but we still have to be very careful and live with the virus. Ang tanang-tangagiyo, dapat hindi na kita kung paano mag-iwas nga hindi kita magmasakit. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Ginpahayag sang focal person sang Commission on Higher Education o CONCHED Region 6 nga may kasugtanan ng mga iniupod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kay Health Secretary Francisco Duque III nga malakip sa listahan sang mabakunahan batok sa COVID-19 ng mga college students kasubong man ang teaching and non-teaching personnel sa higher education. Sunod kay Dr. Arnold Anceno, bukas na ang vaccination para sa higher education. Ginahikot man sang CHED ang mga prinsipal sa mga buluthuan nga makigiangot sa mga banwa kag syudad kung mahimo nga magamit ang mga eskwelahan bilang vaccination site sa pagbakuna sa sektor.
Aminado naman si Ancino nga kalabanan sa mga college student ang yara naman sa 18 anyos pasaka bangod sa K-12 program pag sa focal person nga nagalamang CHED Region 6 nga makabulig ang rehiyon sa pagpasaka sa 1% sa mga mabakunahan sa sektor. Nagasumiti naman ang CHED Region 6 ang weekly report na tuhoy sa vaccination. Apang ginakasubo ni Ancino nga manubo sa gihapon ang rollout ilabi na sa mga buluthuan nga nahantang sa magagmay nga mga local government units sa LGUs. Patag sa focal person nga kapin 80% na nabakunahan nga teaching and non-teaching personnel kasubong man mga estudyante sa highly urbanized cities kaya sa Iloilo City kay siyudad sang Bacolod. Apang magagmay pang turnout gikan sa iban nga LGU target sang CHED nga mabakunahan ang 80% sang sektor agud nga mapatigay naman ang face-to-face classes ilabi na nga madamo sa mga kurso sa kolehiyo nga ginagakinahanglan sang practical trainings. Sa masunod nga semana nakaplano naman nga magpatigayan sang school-based vaccination ang duha ka college school sa syudad sang Bacolod. With regional memorandum encouraging all our higher education institutions for those who have not yet been vaccinated to please coordinate with the local government units where the school belongs so they can make arrangements for their vaccination already. Ang kabahan sa pagpahayag ni Dr. Arnold Ancino, ang focal person sa CHED Region 6. Magapagkatubang sang kaso nga paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ay isa kalalaki matapos na gintanyagan ang gintanyagang armas luthang bilang plete kuntani sa isa ka zeros bus sa puro ka Lagdec Barangay Igamayaan, Salvador Benedicto. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief sang Salvador Benedicto Municipal Police Station, hubog sa nagsaka sa series bus nga may biyahe San Carlos to Bacolod si Martin Gikin, 53 anyos, residensya sa Barangay Santa Rosa, Murcia. So kay Canto, ginhambalan ni sang konduktor nga magpungkol ang anay sa kilid apang nagpangaki gini sang siyang ginatagan na sang ticket. Ginkot sa niyang iya caliber 45 kaginhambal nga amoy ni ang iya ibayad. Wala naman sinigintay agid ang armas kag wala man sang may nagluntad nga komosyon. So sa Deputy Station Commander, alerto ang konduktor ganiya ginagaw ang armas luthang nga may unod duha pa ka mga live ammunitions sa buligmaan sa mga pasahero. Sunod diri nako ang armas luthang kag turnover sa responding officer. Wala sa may mapakita nga legal nga dokumento si Gikin. Gani dala ini sa Don Salvador Benedicto Municipal Police Station kay natala nga pasakaan sang kaso. Sa series, hinambalan ini siya sang konduktor nga napungkol lang anay bala sa may case. Tapos nangaki ini siya kay nagambal siya nga gabayad siya kuno. Tapos matindog lang. Tapos ang tikita na siya no, na-issuehan na sang ticket ang konduktor kag ginsukot na siya balas sang ticket nga muna. Ginaway lang ipakita daw ginkot ko ilang day armas sigin pakita amo ni bayad ko. Si Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief sa Salvador Benedicto Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal para sa ato nga good news. Gilayon niya nagpadulong sa estasyon sang Bombo Radio ang isa ka Iloy matapos ginpahibalo sa iya nga bata nga ini ang nalawagan bilang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nagapanglabas si Rosalinda Prietos sang Purok Boulevard, Barangay 14, Bacolod City sang ginpahibalo ini sang iya nga bata nga siya ang nagdaog sa promo kahapon sang udto. Suno kay Prietos nagsala-sala pa ini bangod sa tuman niya kalipay apang gilayon man niya nag-ilis sa nagpadulong sa estasyon. Sunod diri ini ang labing una nga kahigayonan nga siya ang nagdaog sa promo sang Bombo Radio. Ganito man ang pagpasalamat sini sa 500 pesos nga cash nga nabaton kag 600 pesos nga balor sa 650 pesos nga balor sang grocery. Ang cash nga iya nadaga niya ibakal sang sudan kay kinahanglanon sa ila panimalay na libre naman ang ilang nga panyapon kahapon bangod sa bihon kag tinapa nga iya nalakip sa grocery nga iya nabaton. Tuman ang pagpasalamat na Prietos bangod dako na nga bulig ang iya nga nadagaan ilabi na nga 4 ang iya mga kabataan kag duha diri ang naga-eskwela sa kolehiyo. Nagpangagdaman ni sa mga tagpalamati nga magpasakop man sa promo agud magdaog kaangay sa iya. Madamo gid nga salamat sa mga staff sa Bombo Radio kag sa Bombo Radio nagapasalamat gid ako kay makabulig-bulig gid ini sa kapigadohon subong. Pagagamiton ko ni sa amon nga panimalay bakal ko sudan ka panghatag ko sa bata ko kun pila-pila lang. May intra kamo kay para may mga groceries man kamo kag kwarta nga mabaton nga magamit sa aton adlaw-adlaw nga tanan. Basta Radyo Bombo #1. Ang kabahin sa pag-award sa Daily Winner nga si Rosalinda Prietos. Bombo Radio Bacolod. #1
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos tayo nakaligad sa takna ka na sa isaga. Padang mga nagapamati, nagatanaw, diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Zaldi Ferod II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pagabaga balita. Sila tinutuyo nga siguraduhon ang matuod nga grassroots change nga matapos sa 2022. Ang MP Nation ang pinakadako kag
most organized groups ng voluntary organizations nga orihinal nga galuso para sa presidential candidacy ni Senator Manny Pacquiao ang nagbalin sa suporta kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Gimpay ni MP Nation lead convener Colonel Danny Enriquez nga collegial decisions ng executive committee members nga abandonahon si Senator Pacquiao kag magbaylos ang ginasuportahan nga si Mayor Isko Moreno nga magapadalagad bilang presidente sa ilalim sang Aksyon Demokratiko Party. Ang MP Nation ang ginabugusan sa Army of Coordinators sa 78 ka mga probinsya, 120 ka mga syudad, 1,109 ka mga munisipalidad, kag masobra sa 75,000 ka mga barangay. Inagilalikipan man sa pila ka mga grupo kang isang senior citizens, youth, ecclesiastical, civil servants, overseas Filipino workers, transport, health frontliners, LGBTQ+, market vendors, enlisted kag former AFP PNP personnel, persons with disabilities, women's athletes, farmers kag fisher folks, labor kag teachers kag iban pa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 34 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Sa ato naman nga balita nasyonal. Nagpanindugan ng Commission on Elections o COMELEC nga wala sang conflict of interest ang 535 million pesos nga kontrata nga gin-award sa F2 Logistics ang kompanya nga naangot kay Dennis Uy, negosyante nga associated man kay Presidente Rodrigo Duterte. So kay COMELEC spokesperson James Jimenez nga gin-check sang Bids and Awards Committee kay nakita nga wala sang ground nga mahambal nga magyara sang conflict of interest. Nagpanindugan man ini nga ang awarding sang kontrata na santo sa procurement clause. Dugang pa ni Jimenez nga hindi ini mahimo ang mahatag sa iban nga bidder bangod ang lahiyang tuman kay stricto. Bangod mayara sang public bidding kag kun mayara sang lowest responsive bid gani dapat i-award ang kontrata. Suno pa diri ang F2 Logistics ang nagabutiyag sang lowest responsive bid gani na qualify siya sa ginhatag nga kontrata. Sa tinalik din nga semana formal nga gin-award ang service contract sa F2 Logistics Santo Man sa nakabutang sa kontrata nga may pet sa Oktubre 29. Ginhingyo sa mga petitioner nga nagarepresentar sa human rights organization sa Commission on Election nga i-cancel o kon i-deny ang Certificate of Candidacy na ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpahayag sang grupo nga si Marcos ang na-convict sa July 27, 1995 bangod sa kapaslawan niya mag-file sang income tax return sa makapila ka beses sumalin sang 1982 tub 1985. Ginpahayag man sa mga ini nga ang bata sang anay diktador ang hindi eligible sa pagpadalagan sa public office bangod siya ang convicted criminal. Ginpahayag man sa mga nagpetisyon nga nagpanindugan ng Court of Appeals sa Oktubre 31, 1997 nga gin-convict si Marcos bangod reasonable doubt sa paglapas ang layi sa buwis matapos nga mapaslawan ni sa pag-file sang income tax return sa malang 1982 tub 1985. Apang ang Court of Appeals ang gindula ang penalidad nga pagkapreso kag ginpabayad lamang sang multa. Aminado si Senador Ronald Bato de la Rosa nga nakakabalaka ini sa ngin kontra outcome sa investigasyon sa International Criminal Court sa drug war ginunsyar ni Presidente Rodrigo Duterte. Sulo kay de la Rosa nga nakakabalaka ini sa ngin resulta sa investigasyon. Aminado man ini nga ang investigasyon sa ICC kag resulta sa investigasyon ang problema. Madumdumaan nga sa speech sa Oktubre 21 ginpahayag ni Duterte nga may ang ICC ang investigasyon ang nagahatag sang nerbyos kay de la Rosa matapos sa si Duterte ang mapilian sa 2016 ginpatuman sang anay Philippine National Police Chief nga si De La Rosa ang oplan tukhang bilang kabahin sang anti-illegal drug campaign sang administrasyon. Una naman nga ginpahayag ni De La Rosa nga padayon sini ang oplan tukhang sa tion nga mapilian bilang presidente sa 2022 elections. Madamo naman sa mga drug personalities ang nagsungka sa tukhang operations apang may mga nagkalamatay sa ginpahayag sa mga otoridad nga mangini ang nagresista kag nagbato. Ginpahayag naman sa mga kritiko sang gobyerno nga mga napatay ang nagdangat sa 20,000 apang ang mga pulis ang panindugan nga mayara lamang sang 5,000 ang mga nagkalamatay bangod sa kampanya. Lunsay naman nga ginkondenar sa international kag local human rights group ang mga pagpatay sa Setyembre sa subong nga tuig. Nigin pahanugutan sang ICC nga umpisahan ang investigasyon sa pagpamatay sa war on drugs sang Pilipinas. Samtang nagpanindugan ang Malacañang nga wala ini sang jurisdiksyon sa Pilipinas kag una naman nga nagpahayag si Duterte nga preparahan sila ang depensa sa investigasyon sang ICC sa war on drugs matapos nga ini ang magapanaog nagikan sa opisina sa 2022. Kag sa ato nakatapusan nga balita national, kapit 2.7 million doses ang Sputnik 5 COVID-19 vaccine ang nagabot sa Pilipinas kahapon sang hapon. Ang bago nga supply sang bakuna nagabot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2 via flight PR8623 mga alas 3 ang takna sang hapon. Sunod sa National Task Force yara sa tion sang pagabot sang bakuna amo sanday Russian Ambassador to the Philippines Marat Pavlov, Office of the Presidential Advisor on the Peace Process Chief
Chief of Staff Assistant Secretary Welbin Mayor, National Task Force Special Advisor Dr. Teodoro Herbosa, kag Foreign Affairs Assistant Secretary Jaime Leda, kag iban pa ang ginabukusan sang 1,350,000 doses ang Sputnik 5 Component 1 vaccine kag 1,350,000 nya Component 2 vaccine. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpasalig ang provincial administrator sa Negros Occidental nga magapabili ng maayong nga partnership sa mga ospital na ginpadalagan sa probinsya kag PhilHealth. Naibaluan nga pila ka mga pribadong ospital sa bilog nga pungsod ang nagbiya na sa PhilHealth bangod sa minilyon nga utang sa state-run insurance nga tubtub sa karon wala pa mabayaran. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Rayfrando Diaz, nangin maayo humalin sa unang relasyon kag koordinasyon sa PhilHealth kag Negros Occidental. Sunod sa iya ula sang dako nga sulukton ng probinsya sa ahensya. Kinpahigbayan man sini nga sa unang nga duha ka tuig nga pagpungko ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson, mayara sang 80 to 100 million pesos nga utang ang probinsya sa mga suppliers sang bulong apang bangod sa consistent man ang pagbayad sa PhilHealth sa Negros, nakabayad man ang probinsya sa supplier. Sunod kay Diaz, dako man ang mabulig sini sa kadaman sa mga pasyente sa probinsya ang nagakinahanglan sang benepisyo sang PhilHealth. Sunod diri ila ginarespeto ang desisyon sa mga pribadong nga ospital apang sa bayan sang Negros Occidental, luyag sini nga magpadayon sa partnership sini sa state-run health insurance. Iyaya sa naton nga government hospitals nga ginapadlagan sa probinsya, we don't see any problem. We would like to work harmoniously with PhilHealth because kadamaan gid sa aton nga mga pasyente diya. Kinahanglan gid PhilHealth. They cannot pay for their own hospitalizations and their medicine. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 55 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 49 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 49 centavos, samtang ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 48 centavos. Samtang sa ato naman nga average nga presyo sa produkto petrolyo nagikan sa Shell, Caltex ug Petron stations, ang unleaded ang nagabalor 61 pesos and 90 centavos to 66 pesos and 29 centavos, ang premium ang nagabalor 65 pesos and 30 centavos to 67 pesos and 29 centavos, samtang ang diesel nagabalor 50 pesos and 60 centavos to 50 pesos and 95 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, matapos ang duwa ka conference ng patigayan sa bubble setting, nagalawang PBA nga makabalik na sa mas normal nga setup para sa 2021 PBA Governors Cup. Magabukas ang PBA sa second conference ang season sa ikatatlo ko ni kaapat nga semana sa bulan sa Nobyembre nga may foreign reinforcement ang natalanan nga magahampang liwat. Ang liga ang ginapahanugutan niya magpatigayan sa All Filipino Conference ang tinalikdan nga tuig bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay PBA Commissioner Willie Marshall nga nagalaom sila nga mga fans ang pahanugutan na nga maglantaw sang hampang in person sa bulan-bulan akan sa bulan sang Disyembre. Suno kay Marshall ginapahanugutan naman ang pelikula. Gani nagalaom ini nga pahanugutan man ang ilang nga mga fans nga personal nga maglantaw sang hampang. Ang PBA ang nagpatigayan sa 2020 All Filipino Cup sa Fall Bubble sa Clark, Pampanga. Isang tamlaglang natapos ang 2021 edition ng tournament sa Simi Bubble sa Bacoor, Pampanga. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid sa takta sa isaga sa naman nga showbiz news. Nakapauli na si Miss Intercontinental 2021 Cinderella Obiñeta matapos nga makuha ang second crown sa Pilipinas sa Miss Intercontinental pageant. Giyan pakigbahin ni Beauty Queen sa iya Instagram stories sang Martes ang iya biyahe nga landed na sa Mactan Cebu International Airport kag siya ang malipay nga liwata nakita ang Pilipinas. Ginpakigbahin man sa organisasyon sa Binibining Pilipinas ang mga laragway ni Cinderella sa kompetisyon nga nakasuksok sang pink ka may itom nga bayo kadungan sang yuhom nga ginsuksok ang corona kag ang sash. Iya ginkalipay ang iya naangkon nga pagdaog pas ang iya ginpasalamatan ng sa likod sang tanan nga pagsuporta sa iya. Sa iya man ginpabugal ang corona kag sa
may flying kiss pa ini sa karon ra si Cinderella sa Cebu agod ipa idalom sa mandatory quarantine bagod siya nagikan sa Egypt kung sa din didto siya nakadaog sang ikaduha nga corona sa Miss Intercontinental sang matapos ang termino ni Karen Coleman sang tinalikdan niya 2019. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, naglabot na sa 37,964 ka mga minor de edad nga mayara sa comorbidities ang nagaedad 12 to 17 anyos ang nabakunahan batok sa COVID-19. Suno kay DOH Undersecretary Merna Kabutahe, nagsugod sa Oktubre 29 ang rollout sa vaccination sa may comorbidities sa edad nga 12 to 17 anyos sa bugos nga pungsod Pilipinas. 31.9 million ka mga individual na nakabaton na sa unang nga dose ng vaccine. Apang 27.3 million ang fully vaccinated. Suno kay Kabutahe, nagalabot na sa 1.6 million o 99.75% ka mga health workers na nakabaton sa unang nga dose ng bakuna. Apang 1.5 million o 95.35% ang nakabaton sa duha ka dose ng bakuna. Nagpahanumduman si Kabutahe sa mga senior citizen nga magpabakuna na sa karon naglabot na sa 5.1 million o 62.30% ka mga senior citizen ang nakabaton sa unang nga dose ng bakuna. Apang 4.7 million ako 57.65% ang nakabaton sang duha ka dose ang bakuna. Mas mataas ang sa tinalikdan nga 56.22% sa ginreport ni Kabutahe. Suno kay Kabutahe, nabudlayan ng gobyerno nga malabot ang target nga 70% nga mabakunahan bangon sa pagpangduha-duha sa bakuna. Dugang paniya nga sa sang umpisa kulang ang supply sa bakuna, karon naman nga madamo na sa bakuna. Ang nangin problema naman ang pag-engganyo sa mga tao nga nagapang duha-duha. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakaligad sa takna ng saga. Kagkaroon sa ito naman weather update alas 3 sa kainasang kaagaw ng low pressure area ang uli nakita sa 70 km west ng Dumaguete City, Negros Oriental. Samtang isa pa ka low pressure area ang uli nga nakita sa 1,095 km east sang Visayas. Ang Visayas, Masbate, Palawan, Zamboanga del Norte, Misamis Oriental o kon Occidental ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub dala sang low pressure area. Ang nabilin nga bahin sa Mindanao ang maka-eksperyensya sa maglugal-umon tubtub magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan o kon pagpanagub dala sang shear line o kon localized thunderstorms. Sa Metro Manila kad nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa maglugal-umon tubtub magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sang northeast monsoon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 45 minutos sa nakaligad sa takna nga sa isaga. Ininabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong nga adlaw sang Miyerkules, Nobyembre 3, 2021. Kag sa ato naman nga Christmas countdown, 52 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, ipadala sa isa ka mga konditang palamati sa Bombo Radio Bacolod. Inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones sa may tigulo, Climate Change. Representante sa mga kapungsuran nagtililipon agud istoryahan ang isa pa kapalaligban pangkalibutan. Ini ang magasubra pa sa pandemya nga aton agyan, climate change labing makahalalit sa tanan. Nagtuga ini sang abnormalidad sa aton klima nga sa aton nagasablag, bagyo sa tig-ilinit nga panahon, pagpaang sang palibot hindi halandumon. Bangod sang sining abnormalidad, sa palabuton madamo ang magausdang nga mga syudad. Minilyon ka mga katawhan ang magkalalitan, sobra pa ini sa coronavirus nga dalitan. Climate change kita man ang may kaymuan, palibot aton man ginkamasaan, wala untat nga pagpangpulod sa kakahuyan, pagbugas ang aso sa palibot, wala man ginalimitahan. Climate change ang gintuga sang ozone layer nga may buho na, hindi na lubos makapangapin sa aton kalibutan, tugas sa silak sang adlaw nga makatalagam. Kung hindi kita maghagan-hagan sa pagkamasa sa aton kalibutan, maabot ang adlaw nga wala na kita sang istaran, kamatayon sa aton ang ituga sining kalibutan. Ang ini ang panguna-una nga pananawan ang ginpadala ni Julio Gasindo sa Barangay Tangob, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 13 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Sa biya kalinya isa ka dinapit naton nga bisita sa buong aga mangin kaistorya naton ang isa man ka two-term senator kaga sa buong gobernador sang Sorsogon. Siya ang senador pa napasar ang Universal Healthcare Act kaga sa buong man ang libreng tuition para sa mga state universities and colleges kag exemption sang minimum wage earners sa pagbayad sang buwis. Kaupuadan naton sa piya kalinya si former Senator Subong Governor Cheese Escudero. Senator, live po tayo sa Bombo Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erdin. Magandang umaga po. Bombo Erdin, magandang umaga sa iyo, sa lahat ng listeners natin ng Bombo Radio sa Bacolod at sa buong lalawigan ng Negros Occidental. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maayong aga. Kumusta ka na, Bombo Erdin? Yes, napapasalamat po kami na kasama ko po kayo ngayong umaga. Kamakailan lang po kasi sir, kinundin na ninyo yung bentahan sa Facebook at Instagram ng mga domestic helpers kabilang na ang ating mga kababayan sa Middle East. So ano po yung dapat gawin dito ng ating gobyerno para maprotektahan din naman po yung mga kawawa po natin mga kababayan, Senator? Kakonde-konde na naman talaga, Bombo Erdin, dahil hindi kalakal, hindi bagay ang ating mga kababayan kahit na domestic helpers sila sa ibang bansa. At ang nakakalungkot pa, ang nakadiscover nito ay isang reporter lamang. Hindi tama ng mga ambasador at konsulado natin sa mga lugar na yan. Trabaho ng ambasador ng Pilipinas, konsulado ng Pilipinas, bantayan, protektahan, tulungan at alalayan ang ating mga kababayan. Ang problema kasi, Bombo Erdin, ang ginagawa lamang ng karamihan sa ating mga ambassador ay inaasikaso yung mga opisyal ng gobyerno na pupunta kung saan bansa sila naka-assign. Pa-attend lang sila ng mga cocktail at party ng ibang embahada kung saan sila naka-assign. Dapat ang tutukan nila ay ang ating mga kababayang nagtatrabaho, naninirahan o bumibisita ron. And in fact, nga po, kawawa yung ibang mga minaltrato ng kanilang amo, Senator? Tama kayo. Minsan, sobrang nakikiusap pa sila sa ating embahada na tulungan sila. Ako'y nagpapanukalo na dapat magpalabas ng kautusan si Pangulong Duterte para i-orient ang mga embassy natin sa tunay na trabaho at dapat nilang gawin sa ibang bansa. Sir, nananatili pa rin pong problema natin itong COVID-19 at sinabi po ninyo na dapat ibigay po sa mga LGUs yung kapangyarihan at kakayahan na labanan itong pandemya habang napapanatili po nating buhay yung ekonomiya. Ano po yung ibig ninyong sabihin na dito, Mr. Senator? Makalipas ng mahigit 1.5 taon, Bombo Erdin, nakita natin na walang one-size-fits-all na solusyon. Iba ang kaso sa Manila, iba ang sitwasyon sa Negros, iba naman ang kailangan sa Sorsogon. Kapag nila yan sa mga lokal na pamahalaan, naniniwala ko, ang mga mayor at governor mas alam kung anong kailangan gawin at anong dapat gawin sa kanilang lugar. Kesa sinumang secretary o national government official na nakaupo lamang naman sa malamig niyang opisina sa Manila at hindi tumatayo para tanawin, tingnan man lamang ang tunay nating kalagayan.
At Bomborlin, napakarami ko nang nakitang best practices na pwedeng tularan, na may aral na pwedeng pagpulutan ang DOT, IATF mismo. Aha. So, sana po meron pong tugon dito, yung Interagency Task Force. Ano nga po? Sumulat na po kami at sana tugunan nila sa larong madaling panahon nila dahil sobrang tagal na at marami sa mga polisiya ng IATF hindi naman bagay sa bawat lalawigan sa ating bansa. Okay. Sir, ang mga motorista po, yung mga kababayan po natin, wala naman po sigurong hindi nagrereklamo dito po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ika-10 linggo na po ito na tumaas po yung presyo ng petroleum products. Ano po para sa inyo yung pwedeng gawin dito ng gobyerno para maibisan din po yung dagok na ito sa ating mga kababayan, sir? Una sa lahat, Bomberlin, tama ka. Patuloy na tataas pa yan hanggang Pebrero dahil taglamig ngayon sa Europa at sa Amerika. Kailangan at mataas ang demand ng produktong petrolyo habang kulang naman ang supply mula sa Middle East. 3 bagay ang pwedeng gawin ng pamahalaan. Una, bigyan ng subsidiya ang mga nasa transport sector o ayuda, ika nga. Pero allocate ng gobyernong 1 billion. Kulang po yan. Kinakailangan umabot na hanggang 8 billion yan para umabot sa kada tsuper sa buong Pilipinas. Yung 1 billion pang NCR lang siguro yan o Calabarzon. Hindi abot sa Bacolod at Negros Occidental. Kailangan nilang dagdagan po yan. Pangalawa, payagan na ng IATF ang 80 to 100% occupancy ng pampublikong sasakyan para hindi na masyadong malugi ang ating mga tsuper. At pangatlo, habang tumataas ang presyo ng langis, babaan ang rate ng VAT. Para sa iyon, hindi kasama ang gobyerno sa pasaning dinadala ng ating mga kababayan. Pag bumaba uli ang presyo, edi itaas uli yung rate upang sa gayon, hindi maapektuhan yung revenue target ng pamahalaan. Opo, yun nga po yung inireklamo ng mga kababayan natin. Kasi yung 1 billion, sir, pili lang naman po yung maka-avail noon. Tama ka, Bomorlin. Kulang na kulang yun. Parang pakitang tao lang, kumbaga, o pang press release lamang. Opo. Ang kailangang budget para dyan sa lahat ng super sa buong Pilipinas ay 8 bilyong piso. Aha. Sir, sa inyo pong pagbabalik sa Senado, umaasa po yung mga kababayan natin na meron pong mga measures ukol dito at consistent po kayong top 3 at 3 presidentiables ay kasama kayo sa kanilang slate. Ano naman po yung masasabi ninyo dito, Senator? Well, nakakataba ng puso na nandun pa ang suporta ng ating mga kababayan, gayon din 3 presidentiables. Pero ang pinangahawakan ko, Bombo Erlin, ay ito. Kung pwedeng magkaisa ang 3 naglalabang presidentiable, ika nga common candidate, baka pagkatapos ng eleksyon, sino pa nang manalo, pwede rin sila magkaisa para sa 110 milyong Pilipino dahil hindi kakayanin ng sino mang mananalong Pangulo o grupo o kapartido niya na gawin ang solusyon para sa ating bansa. Kailangan ng tulong ng bawat isa, magkakatunggali man o magkakaiba. Opo, sir, on the lighter side naman po tayo, nakikita namin na excited na rin po kayo dito sa pagbabalik at teleserye ni Miss Heart Evangelista. Kaya kayong po yung nag-share ng trailer doon sa inyong Twitter account. Nag-wrap up na rin po ba yung shoot or may kinukunan pa mga eksena si Mrs. Escudero? Meron pa, hindi pa tapos, Bomberlin. Mas excited akong matapos na yung kanyang shooting at umuwi na at makita ko dahil mahigit 1 buwan na rin kaming LDR at hindi nagkita. Pero excited din ako para sa aming lalawigan ng Sorsogon dahil ma-feature dito ang iba't ibang tanawin at lugar sa lalawigan. Dahil ang pamagat nga ng kanyang teleserye ay I Left My Heart in Sorsogon. Talagang mga kaaya-ayang tingnan, especially doon sa mga vlog. Marami po kayo mga followers, Governor. Ay, maraming salamat po. Pero mas malaking karangalan para sa aming lalawigan ang malagay na sa mapa. Dahil marami naman talagang magandang tanawin, Bomborlin, kung makakabisita ka anytime. Eka nga, love local po. Definitely, at saka sa pandemyang ito, naghanda kami ng husto para pag muling nagbukas ang Pilipinas, muling nagbukas ang mundo, handa po ang aming lalawigan pakita ang aming mga tanawin, mga lugar, at magandang ugali ng aming mga kababayan. Sir, nalalapit na rin po yung
yung holidays or yung Christmas season, ano po yung maiwan ninyong mensahe sa ating mga tagapakinig para meron na rin po yung Christmas natin, talagang nami-miss na natin ito at happy po yung New Year. Bumababa na po ang kaso sa buong Pilipinas. Umaasa tayo na bababa din ang mga alert level sa iba't ibang parte ng bansa. Dalangin ko ang kaligtasan ng bawat isa at naway maging tunay na makabuluhan at makahulugan. Hindi lamang ang Pasko pero higit pa ron ang pagpasok ng bagong taon. Sa muli, Bombo Arlene, karangalan ko makausap kayo sa umagang ito at maraming salamat sa pagkakataon. Taos pusong pagbati na lamang muli. Sa liwat, mayang aga, kag damogit salamat. Good morning, Bombo Arlene. Keep safe. Mayong aga, sir. Sige. Madamang salamat kay former Senator kagasabong Sorsogon na Governor Francis Cheese Escudero. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Ulan ng ato na sa nga panahon na subong nga Miyerkules ang aga kay duhagin ni ka mga low pressure area ang ginabantayan na sang ato ng State Weather Bureau. Yayara sang low pressure area nga magadala sang magalumon nga kahawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan kag subong man may pagkilat kag pagapanagob sa Visayas. Kalakip na sa may Masbate, Palawan, Zamboanga del Norte kag subong man Misamis Occidental. Sa may early morning forecast sang aton pag-asa or sang aton State Weather Bureau ang mga lugar nga ini nga mayara sang madamol nga pagatupa sang ulan, posible nga maka-experience man sang flash flood and then landslide sa tiyon sang pagatupa sang madamol nga ulan. Gina-monitor sang aton Weather Bureau ang duhagid ka mga low pressure area nga mayara man sang northeast monsoon o kon ining hanging amihan nga nagaupod diri Banwa amo ni ang nagapekto sa Luzon. Alas tras kay na sang kagahon ang low pressure area ang ginabanta nga yaras 30 kilometros na katungdan o kon west sang Dumaguete City, Negros Oriental. Ang isa naman na low pressure area ang ginabanta nga yaras sa 1,095 kilometers sa nasinlangan sang Visayas. Nabili ng bahin sang Mindanao subong ng Miyerkules sa Banwa mag-eksperyensya sang kasarangan at tubtuba magalumon ng kawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pagatupa sang ulan dala ini sang localized thunderstorms. Kon na mayara kamo sang katuan subong agabala magdala sang payong kag subong man pangabligin sa aton nga ikaayong lawas. Sa mga lugar nga dali bala magsaka ang level sang tubig mag-aanda magid because sang aton nga State Weather Bureau ang nagapaandam sa posibleng pagaluntad sang flash floods and then landslide sa tion sang severe thunderstorm. Metro Manila and the rest of Luzon mag-eksperyensya sang kasarangan kung kaysa madamol ginang galom with isolated light rains due to northeast monsoon pero tiwala man sang significant impact ang ining lakat sang panahon. Tindareya sa aton sa may syudad sang Bacolod alin pa kay na sang kagahon mayara na sang pag-ulan-ulan o kon na pagpulo panalithi. Ini sang low pressure area nga yara sa nakatungdan sang Dumaguete City. Dumaguete City, Negros Oriental, 70 kilometers sa nakatungdan sang Dumaguete City, Negros Oriental, while another low pressure area was estimated at 1,095 kilometers sa east sang Visayas. Impunto alas 7 na, yaren na ang Bombo Network News. Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ikatlo na sa buwan ng Nobyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. US President Joe Biden binatikos ang China at Russia
At dahil naman sa hindi pagdalo sa Conference of Parties doon sa COP26 Summit sa kanilang 2 days leaders meeting, nagtapos na. Sa Pilipinas, sa mga barko ng China, patuloy pa rin ang presensya sa West Philippine Sea. Guidance ng World Health Organization para sa paggamit ng booster shots ay inaasahang ilalabas daw sa ikalawang linggo ng Nobyembre. Sa ating ulat panahon naman, 2 low pressure area nagdadala ng ulan ngayon sa Pilipinas, ayon yan sa Pag-asa. At sa ating pandagdag na balita mula sa ibayong dagat, may update tayo mamaya kaugnay doon sa halos 20 kataong nasawi sa twin blast doon sa Afghanistan. Sa ating namang sports balita, ang Philippine Basketball Association hihirit na magkaroon ng audience sa pagsisimula yan ng bagong conference. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamitot ngayon sa ating mga detalye. The Cup 26 International News. Tinawag ni US President Joe Biden na isang malaking pagkakamali ang hindi pagdalo ni Chinese President Xi Jinping sa Conference of Parties COP26 Climate Summit sa Glasgow, Scotland. Ito ang sagot ni Biden matapos tinanong sa magiging papel ng China, Russia at Saudi Arabia sa 2 araw ng summit. Tinanong din ang Pangulo kung kinukundina nito ang kawalan ng kanilang pakikilahok. Binatikos din ito ang pananatiling walang imik at walang pakialam ni Russian President Vladimir Putin sa nasusunog na kagubatan ng Russia. Pakinggan natin si US President Joe Biden. Because we want to be able to breathe and we want to be able to lead the world. Look, I mean it sincerely. I think, presumptuous of me to say, talk for another leader, but the fact that China, trying to assert, understandably, a new role in the world as a world leader, not showing up? Come on. The single most important thing that's gotten the attention of the world is climate. Everywhere. From Iceland to Australia to, it just is a gigantic issue. And they've walked away. How do you do that and claim to be able to have any leadership mantle? The same with Putin and Russia. His tundra is burning. He's in literally the tundra is burning. He has serious climate problems. And he is mum on the willingness to do anything. And so I genuinely believe, and I mean this from the bottom of my heart, when I said at at the G7, that America was back, people wondered is that really true? Well, we were able to change the dynamic of a lot of things coming out of the G7. I think what I'm about to say sounds awfully self-serving. 2 world leaders came up to me today and said, thank you for your leadership. You're making a big difference here. You're moving people. I think you and I talked about that, John, with one of the folks talking to us. And so I think the fact that America showed up and decided to lead and laid out clearly what it wished to do. Bakit nga ba hindi dumalo sa summit ang 2 world leaders? Nauna nang sinabi ng Kremlin spokesman noong nakarang buwan na hindi talaga dadalo sa climate conference si Russian President Vladimir Putin at hindi naman ito binigay ang kanyang dahilan. Ngunit iginit naman ni Dmitry Peskov na isa sa pinakamalagang prioridad ng kanilang foreign policy ay ang climate change. Sa panig naman ng China, ang COVID-19 pandemic ang isa sa mga dahilan ng hindi pagdalo nito. Napagalaman na hindi nagawa ng umalis ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang bansa mula nang tumama ang coronavirus pandemic noong 2020. Muli ating pakinggan si US President Joe Biden. That is that I indicated that China and Russia not showing up in Saudi Arabia was a problem. We showed up. And by showing up, we've had a profound impact on the way I think the rest of the world is looking at the United States and its leadership role. I think it's been a big mistake, quite frankly, for China, with respect to China not showing up. The rest of the world is going to look to China and say, what
value added are they providing? And they've lost an ability to influence people around the world and all the people here at COP. The same way I would argue with regard to Russia. With regard to the more profound question about am I worried about an armed conflict or some that accidentally occurring with China? No, I'm not, but I have had, as I've said before, and I think we've talked about this, Phil, but I may be mistaken, I think, as I've said, I look at China, and I've had hours of conversations with Xi Jinping, both in person when I was vice president and since I've been president, at least 5 or 6 hours worth of conversations on the telephone. And I'm going to be having a virtual summit with him. I've made it clear, this is competition. It does not have to be conflict. There is no reason there need be conflict. But I've also indicated to him, and I'm not reluctant to say it publicly, that we expect him to play by the rules of the road. We're not going to change our attitude toward Constitution, international airspace, international sea lanes, etc. Inyong napakinggan si U.S. President Joe Biden. Samantala sa ikalawang araw ng COP26 Summit na pagkasunduan ng mahigit 100 bansa na tapusin na at i-reverse ang deforestation sa taong 2030. Sumali din ang nasabing bilang ng mga bansa sa inisyatiba na pinamunuan ng Amerika at Europe na bawasan ang emissions of methane, isang malakas na greenhouse gas na hindi bababa sa 30% para yan sa taong 2030. Ngunit ang China, Russia at India, ang ilan sa mga nangungunang naglalabas ng methane sa mundo, ay hindi nagbigay ng kanilang reaksyon. Dagdag pa rito, o hindi sila sumang-ayon, ang China, ang pinakamalaking naglalabas ng carbon dioxide sa mundo, ay hindi nag-anunsyo ng anumang mga bagong hakbang na makakatulong na labanan ang climate change. At bilyon-bilyon naman ang nangako na susuportahan ng South Africa sa pagsasara ng mga minahan ng carbon nito at lumipat sa renewable energy sources. Mahigit sa 40 pinuno naman kabilang ang mula sa United Kingdom, America, India at China nangako na magtulungan upang palakasin ang paggamit ng mga low-carbon technologies. Samantala mga kabombo, good morning ang ating pagbati sa ating mga nanay na nakikinig ho ngayon, mga tatay din na nakasubaybay ho palagi sa atin. Pagdating ho sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherryfer Syrup fortified with zinc? Dahil ang mommies ay syempre hindi po pwede, hindi papayag na pwede na. Kaya naman ang Cherryfer ay gumawa ng Cherryfer Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherryfer na para talaga sa mga kids. Ang Cherryfer Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at may zinc. Goodbye na dun sa pwede na. Dahil ika nga nila, pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, hindi pa rin tinanggal ng China ang kanilang mga barko sa Julian Felipe Reef sa West Philippine Sea. Ito ay kahit na nagkaroon ng petisyon ng Pilipinas dahil sa patuloy na presensya sa nasabing lugar. Nitong Nobyembre 1 lamang ay iniulat ng US-funded site na Radio Free Asia na marami pa rin na mga Chinese vessels ang nakita malapit sa reef. Ang Julian Felipe Reef kasi ay nasa exclusive economic zone ng bansa at bahagi ito ng pagkakaisa banks sa West Philippine Sea. Magugunitang noong Oktobre ay kinumpirma din na nagpapatrolya mga sundalo ng bansa na may namataan silang mga barko ng China sa nasabing lugar. Umabot pa ito ng 151 hanggang nabawasan at naging 35 na lamang. Base rin sa obserbasyon ng Washington-based na Asia Maritime Transparency Initiative na tumaas ang bilang ng presensya ng barko ng China sa West Philippine Sea sa nagdaang 3 buwan. Mga kabombo, mga kasar nation, bago tayo umusad sa iba pang bahagi ng ating palatuntunan, ay mamaya kukuha po tayo ng mga update hinggil ho dito sa mga kaganapan doon ho sa Scotland. May makakausap po tayo. Ipaubayan natin sa mga eksperto ang pagpapaliwanag hinggil ho sa mga bagay-bagay, lalo na ito'y tungkol sa climate change at iba pang mga related topics
Pero bago yan, Bombo Jane, take it away. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang mga pier sa Maynila naghigpit sa mga truck na pumapasok sa pantalan. May detalye si Bombo Jovino Galang. Naglagay na ng dagdag personnel ang Manila Traffic Bureau sa Manila International Container Terminal sa Port of Manila dahil sa posibleng pila ng mga truck na pumapasok doon. Ito ay matapos na naghigpit ang Philippine Port Authority sa mga container truck na papasok sa MICTP. Simula kasi ngayong buwan ay magpapatupad ang Philippine Ports Authority ng no permit, no service policy sa lahat ng mga pantalan sa bansa. Sinabi ni PPA General Manager Jay Santiago na tauna na nila itong ipinapatupad kaya hindi na bago ito sa mga tracking service na nagtutungo sa PPA terminals nila. Dagdag pa nito na noon pang Hulyo ay kanila nang sinabihan ang mga tracking operators na ang mga walang dokumento ay hindi nila ito papapasukin. Hindi naman naging problema ito sa ilang mga truck drivers sa nasabing panuntunan dahil nasanay na sila sa taunang requirements na ipinapatupad ng Manila International Container Terminal. Magugunita noong unang araw ng ipinatupad ang nasabing polisiya ay nagkaroon ng matinding trapiko papasok sa Manila International Container Terminal sa Port of Manila. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo Bombo! The COP26 or 2021 United Nations Climate Change Conference Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ho ng ating naipangako kanina, ipapaubaya ho natin to sa mga eksperto pagdating ho sa usapin ng climate change at yung mga related topics din dito. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang Vice President ng Oceana, si Attorney Gloria Estanzo Ramos. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis po ito. Together with me, si Bombo Jane Buna. Magandang umaga po sa inyo, Attorney Gloria. Magandang umaga, Bombo Dennis and Bombo Jane, and magandang umaga sa lahat or magandang hapon, gabi, because this is global, di ba? Yes. Thanks for having me and Oceana. Okay. Unang-una, Attorney, gusto po naming malaman para sa kabatiran, lalo na ng mga common tao, yung mga nasa mga lalawigan na nakasubaybay ho sa atin. At sapagkat tayo ho ay napapakinggan ng malinaw dun ho sa ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM stations. Bakit nga ba nagiging mainit ang diskusyon ng malalaking bansa dito ho sa issue ng Climate Change Summit at pati na yung mga related issues? Kanina may mga pinarinig ho kami, mga tinig ng mga leader ng iba't ibang bansa. Attorney. Yes, ang issue ng pagbabago ng klima or climate change is indeed complex. Ang most vulnerable sa impact nito ay ang mga bansang sinasabing kukonte naman ang carbon footprint at ito ay dahilan sa greenhouse gas emission ng mga so-called quote-unquote developed countries. So malaking bagay sa diskusyon yung commitment ng mga malaking bansa na magbigay sila climate finance para yung mga countries katulad ng Pilipinas and other countries similarly situated would have the resources para sila ay maka-undertake ng necessary response or adjustment nitong impacts ng climate change. Dalawa kasing response ang dapat gagawin natin at hindi porke ikaw ay malaking bansa or dito sa Pilipinas, responsibilidad ito ng lahat kasi ang mga scientists nagsabi ang cause nitong ating climate change, ang climate crisis we are facing is due to us, humans, anthropogenic pressures, yung sobrang paggagamit natin ng oil, coal, gas. These are called natural fossil fuels, which when you burn or you use it, emits greenhouse gas na concentrated in the atmosphere. So actually, ang Pilipinas signatory nitong United Nations Framework Convention on Climate Change way back in 1992 together with other countries. Pero mukhang mabagal ang response ng mga nations in really
ang target is really lower our use of greenhouse gas para ma-reach natin the so-called 1.5 Celsius na tingin ng mga scientists would be able to stave off the deadly impacts of climate change. Dennis. Okay. With your indulgence, Attorney Gloria, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane? Alright, muli, good morning po, Attorney. Good morning, Jane. Sa panig ko naman po, ano ang inaasahan natin sa mga ganitong summit, Attorney? Lalo na yung leaders meeting. Yes, we really want to see definite, specific, concrete actions. Hindi lang yung commitment, but totoong ginagampanan ang aksyon na kailangan. Sa tingin ko, depende din yan sa political leadership. For example, ang presidente ngayon sa United States, si President Biden, nag-commit siya talagang ibaba nila ang methane, emission. Ang sinasabi na ang methane is 2 or 3 times more potent than carbon, but it's still fossil. We classify it's fossil fuel. So ang call talaga is ano bang ginagawa mo para ibaba? So merong bawat nation or country may tinatawag na nationally determined contribution. Nagsubmit tayo na ito yung commitment na gawin natin bawat country para mapababa ang ating greenhouse gas emission. For example, in the Philippines, I think way back in May, the Climate Change Commission Presidential Designate Finance Secretary Dominguez, who's also now in Glasgow, said that we are targeting, and it's in our national determined contribution, to lower our greenhouse gas emission by 75%. So, okay, sinabi natin yan or ng mga leaders yan, pero ano yung konkretong aksyon? Ito yung importante. Kaya in the past, many were disappointed kasi nagko-commit nga pero wala namang aksyon na nagagawa. But as UN Secretary General Gutierrez said, this is now code red for humanity, meaning we have to take urgent, compelling action talagang para mapababa ang ating pag-use ng fossil fuels and shift really to renewable sources of energy and lead a more sustainable life. For example, in the Philippines, okay, we have this 75% NDC, na National Determined Contribution para ibaba yung greenhouse gas emission. Pero bakit may mining? Bakit? Kasi kung mag-mining ka, tanggalin mo yung mga puno. Yung puno, sila yung mag-absorb ng mga greenhouse gas, no? And then, ang karagatan natin ay sinasabi na the biggest carbon sink na na-absorb niya. So, kailangan alagaan natin kasi kung impacted na, and in fact, scientists are saying impacted na nga ang ocean natin eh. It's not performing as much as it was before in absorbing and absorbing climate and absorbing CO2 kasi ang dami nating ginagawa na hindi maganda, sinisira natin yung corals, yung mangroves, yung seagrass na sila ay tumutulong na ma-regulate nga yung klima. For example, yung mangroves. Why are we into reclamation projects at sisirain yung mangroves when because of storm surges, ito yung buffer nga. Ito yung nagtutulong sa atin. Same with seagrass and coral. So, kailangan holistic yung approach natin. Hindi lang mag-commit tapos hindi naman ginagawa yung programa or proyekto. And this is where I really call on our citizens. We have to work closely together with government. Kung sa tingin natin ay hindi yan, ang ginawa ng programa na ng gobyerno ay hindi in accord with science or in accord with law, we should not hesitate to call their attention. Kasi by not saying anything about it or choosing to be deaf and blind to what's happening, then we are part of the problem. We should all be part of the solution. So, kailangan alagaan natin ang ating natural world. So,
the call is now for nature-based solutions. Huwag na sisirain because a healthy ecosystem makes for a resilient ecosystem and resilient people and economy. So sana maintindihan na yan ngayon, makolek na natin yung sinasabi nating ecological dots. Okay, may mga proposal po dito sa Pilipinas na paggamit ng nuclear power para pamalit daw doon sa fossil at coal fuel na atin hong ginagamit. Ano sa tingin po ninyo yung paggamit ng nuclear power magiging alternatibo dito sa Pilipinas, attorney? Alam mo, kailan ba nangyari yung Fukushima? Ang Japan nga, napaka-progresibo. Pero they were really helpless when Fukushima disaster happened. Can't we learn from it? Germany, because of Fukushima, decided not to use nuclear power. Germany ngayon is into renewable energy. Solar, wind, name it. Tayo, tropical country. Meron tayong renewable energy law. Bakit hindi natin ginagamit ito? Bakit yung mindset natin yung mga instant ba? Instant profit for the proponents? But my gosh, we are in the ring of fire, we are earthquake prone, we are typhoon prone. Itong elements na ito should be considered. At wala tayong resources. No? Hindi pwedeng utang lang ng utang. Napakalaki na nga ng utang natin, 11 trillion. How can we pay that off? At saka, look, we have that mothballed nuclear power plant in Bataan. We are still paying for that. Are we not learning from the sad lessons of our history? When we have solar, tropical country tayo, na may wind din. You know, there were studies conducted na certain parts of the country really have vast potential for wind energy. Bakit hindi natin binibigyan ng pagkataon ang renewable energy law na talagang fully implemented without considering the vested interest na nandyan sa fossil and ito na namang nuclear. So, this should be opposed. Kawawang-kawawa na ang Pilipino eh. All our legal framework since the 87 Constitution was enacted really would go for us to prioritize protection of our natural life support systems. Andyan yan, ang ganda ng environmental laws natin. Pero tinatabi natin para lang to benefit some industry or some sector. Clear example, yung ating karagatan, kung aayusin lang natin, archipelago tayo. Ang ecosystem services ng ating karagatan, hindi binibigyan ng value. Yung ating, the richest ecosystems which are near shore, tinatambakan, sinisira, nadi-displace ang fisher folk. Ang ating constitution nagsasabi na they have the right to preferential access of marine resources, and that also includes municipal waters. Kaya bawal ang commercial fishing in municipal waters. Pero hindi man lang tayo nahihiya na hindi natin ini-implement ng maayos yung ating mga batas. Come on. Ang ating mga kabataan ngayon, alam na nila na kailangan kampanin ng nasa gobyerno yung kanilang right, a non-negotiable right to a balanced, healthy, safe, resilient future. Kaya ayusin na natin. And okay, we're saying 75% i-reduce na, no? Back to the issue on climate change. You can never do that if you destroy forests, continue to destroy our ocean, and continue to rely on the use of coal, oil, natural gas, which is fossil fuel. So, magtulungan tayo, itabi muna yung mga personal interest na yan at kapakanan ng ating kabataan at ang kanilang mga anak ang uunahin natin. Okay, for final question siguro, Bombo Jane?
Attorney, gusto ko lang ihabol, no? Napagkasunduan sa COP26 na tapusin sa taong 2030 ang deforestation. So ito po ba ay posibleng mangyari, Attorney? Yung katabi natin na bansang Indonesia, mukhang tuloy-tuloy ang pagputol ng mga centuries-old trees para di umano taniman ng palm oil. It requires political commitment. Alam ko may agreement ang Indonesia with the countries most affected such as Singapore, Malaysia. But it really requires citizens to be deeply involved. Alam ko maraming mga advocates na andyan in those countries, and even us in the Philippines, we're also affected. Kasi itong issue on climate change, hindi lang to issue ng isang bayan or isang country na gumagawa ng deforestation or pagsisira ng ating karagatan at hangin. But really, this requires a global action. Kaya nga, meron tayong COP26, mga ganito, na magtulungan. This is a realization that each has to work together. And natutuwa ako, marami sa ating mga delegates ay mga kabataan. Yung mga ginagawa ni Greta Thunberg, na talagang, awaken the consciousness of and minds and hearts of decision makers. Dapat gawin na natin yun. There's no planet B eh. Ito lang ang ating planeta. And dito sa Pilipinas, tama na yung mining, tama na yung reclamation, tama na yung illegal commercial fishing happening. Aayusin na natin dapat ang ating kalikasan. At this is the only way to save our planet. Okay. With that, thank you so much, Attorney Gloria, sa may binahagi po ninyong impormasyon para sa ating mga taga-subaybay sa umagang ito. Good morning po sa inyo, Attorney. Maraming salamat and good morning sa lahat. Thank you. Mga kabombo, mga Kastar Nation, atin hong nakapanayam ang Vice Presidente ng Oceana, isang grupo na nagtutulak ng pag-iingat para sa ating kalikasan, at siya ho si Attorney Gloria Ramos, ang atin hong nakapanayam sa umagang ito. Sa dagdag pa nating mga balita, Bombo Jane, take it away! Si PNP Chief pinapa-account ang mga na-technical na kaso ng Philippine National Police. May report si Bombo Annalise Sobirano. Ipinag-utos ni PNP Chief General Guillermo Eleazar sa Directorate for Investigation and Detective Management o DIDM at sa Case Monitoring Division o CMD na i-account ang lahat ng sinampang kaso ng PNP na nadismiss sa korte dahil sa teknikalidad. Ito ay para makagawa ng mga kaukulang hakbang upang masiguro na ang lahat ng pagod ng mga pulis sa pagsasampa ng kaso laban sa mga sospek ay hindi mababalewala dahil lamang sa teknikalidad. Ang direktiba ni Eleazar ay kasunod ng nangyaring pagpapawalang bisa ng Tanawan City Court ng search warrant laban sa isang sospek at pagbabasura ng lahat ng kasong isinampa ng PNP laban sa kanya. Ang sospek na si Erlindo Baez ay kasama sa mga subject ng search warrant sa simultaneous law enforcement operation na ikinasa sa Calabarzon noong Marso, kung saan 6 na iba pa ang naaresto matapos makuhanan ng pampasabog at mga baril. Si Baez na umano'y coordinator ng Grupong Bayan sa Batangas ay ipinag-utos ng korte na palayain mula sa kustodiya ng mga pulis. Sinabi naman ni Eleazar na ginagalang ng PNP ang desisyon ng korte pero hinihintay pa nila ang kopya ng desisyon upang maipatupad ang kautusan ng korte. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad sa iba pa hong mga balita, mapalad ho tayo. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si former Senator Loren Legarda. Pabati natin sa Bombo Radio Philippines, for nationwide and worldwide si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Jane Buna. Good morning, Madam Senator. Maganda umaga sa iyo, Bombo Dennis at Bombo Jane. Good morning. Buwabati po sa buong Pilipinas. Mayad nga aga kaninyong atanan na imbagabigat at sa lahat ng ating dialects and language na nakikinig sa buong Pilipinas. Sana po ay kayo'y nasa maayos at mabuting kalagayan. Okay. Madam Senator, inilabas po kamakailan ng Bloomberg ang kanilang COVID-19 resilience ranking. At lumalabas po na pang 53
ang Pilipinas. Isa ho sa mga pinakahuling bansa hinggil po dito sa pag-manage ng COVID-19 pandemic. Ano po ang inyong masasabi at suhestyon upang magkaroon tayo ng mas sustainable ho na pandemic recovery, Madam Senator? Tama po, Bombo Dennis. Pinakita po ng report na ito ang problema natin sa kalidad ng healthcare at pagbabakuna na rollout. Higit sa mga problemang ito na ating kinakaharap, nararapat rin po natin doblehin ng gobyerno ang pagsisikap nitong mabigyan ng mas marami pang livelihood programs ang ating mga kababayan. At ito po ang mas kailangan nila upang maging economically empowered at financially independent. Number one, dumating na yung 90 million na bakuna. Mabuti po yun. Kasi nung simula ng pandemya, mga isang taon, kalahati ay napakabagal po. At to date, wala pa yatang 30 mil na Pilipino sa 108 million populasyon ang nabakunahan. Kaya importante ang masigasig at mabilis na pag-deliver ng mga vaccines na dumating. Kung dumating na po talaga yung 90 million sa mga LGU at puspusang gamitin para wag mag-expire at para din mabakunahan na especially lahat ng mga may comorbidities, lahat ng mga economic at health frontliners at lahat ng mga kwalipikado po sa mga LGU sa buong Pilipinas. Lalo na yung mga probinsya na nag-aaray na nagsasabing wala raw dumarating sa kanilang mga bakuna. Pangalawa, kasabay ng ating kalusugan ay ang ating kabuhayan. Hindi naman pwedeng puro bakuna lang. Paano naman po yung mga nabiktimahan ng lockdown? Diba? Alam natin, kailangan umahon. Kaya nga dyan papasok po yung aking batas, yung micro, small, at medium enterprises law. Ano ba ho ito? Noong 2007 ko pa ginawa nung ako po'y senador at ito po'y ini-implement ng Department of Trade and Industry. Kaya hinihimo ko ang DTI kasama na rin ang ibang agencies ng government dahil gaya ng DOLE Pangkabuhayan, DOLE Tupad, DSWD Sustainable Livelihood Program. Napakaraming magagandang programa ng gobyerno na nagbibigay ng pangkabuhayan sa mga nasarahan ng tindahan, sa mga nasesanteng nawalan po ng trabaho, sa mga naghihingalo na negosyo dahil po sa mabagal po ang mga customer ngayon, sa mga umuwing OFW na nawalan ng trabaho sa abroad o panandali ang bumalik muna dito. Marami pong programa ang gobyerno sa mga 4P families, yung pong Sustainable Livelihood Program para mabigyan ng kabuhayan ang mga komunidad at mapaunlad ang ating estado ay nandyan po sa batas at napondohan po nung ako'y senador at patuloy na pong napopondohan. Tanong po nyo sa inyong social welfare officer sa LGU kung paano po maka-avail nito dahil ito po'y para sa mga 4P families, yung Pantawid Pamilya families. Yung DOLE Tupad po, ito'y talagang para sa emergency employment at yung mga PESO officer, Public Employment Service Office sa kada LGU. Nabatas ko po yun noong 1999 ang siyang nagpapatupad ng tupad. Kaya dapat po kung sino pong mga natanggal sa trabaho or nag-aantay pa ng employment, pwede pa kayong matupad. Ibig sabihin po, 10 days to 30 days na sigurado pong mababayaran on a daily wage. Tapos nandyan rin po yung pangkabuhayan. Nagalayong mabigyan ng mga makinarya, equipment, sa mga maliliit na MSME. Ano ba itong MSME? Baka mahirap i-spelling. Micro, small, at medium enterprises. Ano ba ito? Sabi na, wala kang English, micro, small. Micro, maliit pa po sa small. Yung mga maliliit na negosyo. At ito po ay 99% ng ating ekonomiya. Ito po ay dapat talagang ibangon natin. At yan nga yung batas na ginawa ko, 207. Imagine. So, more than 10 years ago, 15 years ago, ay may silbi ngayon yung batas na yan. Dahil nagsasabi sa aking batas na itong mga micro, maliliit na negosyo ay bigyan ng suporta at tulong at walang interes at walang collateral na pautang. Sabihin nyo saan? Sa ilalim ng Small Business Corporation, SB Corp. Kaya sinasabi ko sa SB Corp, magsipag-sipag at maging agresibo po tayo para maalam ng mga taong bayan na meron tayong pondong linigay dyan. Ilang bilyon po ang linigay kong pondo dyan bilang chairman ng Senate Committee
on Finance. Kaya po, gusto ko talagang, ay nako, bumalik sa Senado dahil ang aking mga batas nung ako'y senador, ang siyang mga batas na very useful ngayon sa panahon ng pandemya na dapat mapondohan sa 2022 budget para po makaahon ang ating kababayan sa pangkalusugan at pangkabuhayan. Okay. Ito po'y para sa isang inclusive pandemic recovery, hindi lamang kalusugan, kailangan ay kabuhayan din. At siyempre, ang ating pangangalaga sa kalikasan, lalo na ngayon na nag-uusap ang mga world leaders tungkol po sa pangangalaga ng ating kalikasan at klima. Pasensya na po, mahaba. Ako'y maraming masasabi na pwedeng pakinabangan po ng ating taong bayan. Okay. With that, maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyo sa umagang ito, Madam Senator. Good morning po sa inyo. Thank you so much. Madamo gid nga salamat. Maayong aga kining tanan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakapanayan po natin si former Senator Loren Legarda. Sa dagdag pang balita, yung nabotas mga kabombo ay muling nakapagtala ng lowest record ng mga aktibong kaso ng COVID-19. Ay, magandang balita ho ito. Ano? Yan ho ay sa buong Metro Manila. Ayan, may balita ang Star FM Manila. Naitala muli sa lungsod ng Navotas ang pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong National Capital Region o NCR. Sa pinakabagong datos ng Navotas City Health Office, 31 lang sa kasalukuyan ang active cases o mga nagpapagaling at ginagamot sa ngayon sa lungsod. Sinuportahan naman ang ulat na ito ng Octa Research Group na sinabing nasa very low risk na ang COVID-19 classification ng Navotas. Makikita raw sa datos na kaunti na lang ang mga nagpopositibo. Gayon din ang awa ng sakit sa lungsod. Ayon naman kay Navotas City Mayor Toby Tiangco na malaking tulong ang pagbabakuna sa pagpapababa ng mga kaso. Gayon din ang maigpit na pagpapatupad ng mga health protocols. Sinimulan na rin ng lokal na pamahalaan ang pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17 taong gulang na mayroon at walang comorbidity. 300 menor de edad kada araw ang binabakunaan sa Navotas na mayroong 3 pediatric vaccination sites. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Labara para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Best Radio Bombo! Guidance naman ng World Health Organization para sa paggamit ng booster shot inaasang lalabas sa ikalawang linggo ng buwan ng Nobyembre. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, inaasahan ng National Task Force Against COVID-19 na Nobyembre 15 ilalabas ng WHO o yung World Health Organization ang guidance nito na may kinalaman sa ikinakasan ng pagbibigay ng booster shot ng pamahalaan. Sinabi ni Chief Implementer at Vaccine Star Secretary Carlito Galvez Jr. ang hinintay na lamang sa ngayon ay ang Emergency Use Authorization o yung EUA ng iba't ibang manufacturers sa pagkaroon ng third dose. Ito niya ay daraan sa approval ng Food and Drugs Administration o FDA. Mula sa FDA ay maaring bumilang pa ng 1 hanggang 2 linggo bago may labas ng WHO ang guidance nito. Kasama kasi sa inaasahang guidelines ng WHO ang usapin sa heterogeneous at homogeneous vaccination para sa pagbibigay ng booster shots. Sakala niyang magbigay na ng go signal ang WHO para sa booster shot ay patuloy na isasalang sa priority groups ang mga health workers. At yan yung ating antabayanan, ang naturang guidance para sa naturang booster shot. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Eh, nagkasundo na ba sila kung ano itatawag nila dyan? Booster shot. Yung sabi ng iba, third shot dahil hindi pa kailangan yung tawag na booster, Bombo Raymond. Ano, may pagkakaintindihan na ba kung ano ba talagang itatawag dito, Bombo Raymond? Well, yun din yung abangan natin kung ano yung magiging terminology dito. Yun, guidance ng WHO, Bombo Dennis. Pero, yun nga, third dose pa rin kasi tama naman, literally, pangatlong turok eh. Wag lang doon sa Johnson & Johnson na Bombo Raymond. Dahil, kasi ano yun, single shot. Complete shot yun. Pati yung Sinovac, yung light, Bombo Dennis, meron din silang single dose, single shot na bakuna. So, Sputnik Light, yung tawag doon, Bombo Dennis. At tingnan natin, pero ang talagang purpose naman nito ay to boost. So, booster shot pa rin. Booster. So, Tama din tama. naman.
Bombo Dennis. Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Anyway, mamaya pala, alas 9, ito yung naantala na inabangan namin ni Bombo Jobs kagabi hanggang alas 11, yung airing ng Talk to the People ni Pangulong Duterte pala. Alas 9 hanggang 10:30 dahil 1.5 hour yung takbo ng naturang kanyang Talk to the People. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Weather Update. Ay may babala mga kabombo ang Pag-asa DOST dyan ho sa mga residente na nasa low-lying areas ng Visayas at Mindanao. Dalawang low pressure area ho kasi itong binabantayan ngayon na nakakapekto sa ating bansa. Bagamat parehong mahina mga kabombo, yung isa may potential o may posibilidad na ito'y lumakas. Yung unang low pressure area ay namataan ho dyan sa 70 kilometro sa kanluran ng Dumaguete City, dyan sa Negros Oriental at mga karating na lugar ang apektado, habang yung isa pang low pressure area ay namataan naman ho ito sa layong 1,005 kilometro sa silangan po yan ng Visayas. At maliban dito, may mga binabantayan pa na weather system kasama na yung northeast monsoon o amihan. Dito naman ho nakakapekto sa Luzon. Ang pag-aantabay dito ho sa paparating na low pressure area dahil may posibilidad ho ito na maging panibagong bagyo sa mga darating na araw. Pangunahing makakaranas ho ng mga biglaang buhos ng ulan ng Visayas, Masbate dyan sa Bicol Region, Palawan dyan sa may West Philippine Sea, at yung Zamboanga del Norte at Misamis Occidental. Samantala, ang presyo ng karning baboy tumaas na, maging ang presyo ng isda dahil sa closed fishing season. May pag-uulat si Bombo Gerald Ulep. Itong mataas daw na presyo pa rin ng feeds at mataas na presyo ng biik, itong pangunahing nakikitang rason ng Department of Agriculture kung bakit tumaas itong presyo ng karneng baboy sa ilang merkado dito sa Metro Manila. Sa ngayon kasi nasa 20 pesos itong dagdag sa presyo ng kada kilo ng baboy sa mga pamilihan. Ang liempo na dating 300 pesos, ngayon ay pumapalo na ito sa 320. Habang itong kasim at yung pige ay nasa 280 pesos na mula sa dating 260 pesos. Sinabi pa ng DA na nagsisimula pa lamang bumawi raw itong mga magbababoy dahil sa epekto ng African Swine Fever o itong ASF, kaya mataas pa rin ang presyo ng karneng baboy. Maliban dito, galing pa raw kasi itong karamihan ng supply ng mga baboy sa Mindoro at Samar, kaya mataas din ang farm gate price. Samantala, tumaas din itong presyo ng isda dahil sa tinatawag na closed fishing season. Itong galunggong umaabot na sa 300 pesos yung kada kilo mula sa dating 240 pesos. Ang hasa-hasa, 340 mula sa 300 pesos. Itong tinatawag na salay-salay, 340 mula sa dating 300. Ang talakitok, 360 pesos naman mula sa dating 340 pesos. At itong alumihan mula sa dating 220 pesos, ngayon ay nasa 240 pesos na. Bombo Gerald. Ang tanong ko lamang naman, eto ba, tutuloy-tuloy ba ito, Bombo Gerald, dahil holiday season, talagang mataas yung demand sa mga ganitong produkto na binabanggit mo, lalo na yung mga karne, ano? Maglilinger ba yung mataas na presyo na yan? O ngayon lang itong season na binabanggit mo, yung lalo na yung mga produkto na pangunahing binibili sa mga ganitong panahon? Oo, naobserbahan natin yan, Bombo Dennis, sa tuwing pagsapit ng holiday season, Kapaskuhan. Tapos na yung undas kahapon at ang susunod dito ay yung holiday season, yung Pasko at Bagong Taon. At every year yan, sa tuwing sasapit yung ganitong season, Bombo Dennis, ay tumataas talaga yung presyo ng mga karne ng baboy, isda, maging yung ibang mga prime commodities dahil na rin sa mataas na yung demand nito at yung baboy ngayon medyo mababa yung supply, Bombo Dennis. So mayroon tayong tinatawag na yung demand saka yung supply. Supply and demand. Supply and demand. Kaya sigurado yan, tataas pa habang papalapit itong Pasko, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag pang balita, naghain ng petisyon sa Commission on Elections o COMELEC ang isang grupo para daw ikansila yung kandidatura ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang petisyon ho na ito ay inihain ng ilang petitioners na political detainees, human rights at medical organization na hindi sang-ayon doon daw sa naging pamamahala dati ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Nakasaad din sa petisyon na hindi daw nararapat na tumakbo ang nasabing dating senador, ngunit batay naman sa pahayag ng kampo ni former Senator Marcos ay handa nilang harapin ang naturang issue at lumang usapin na raw yung ipinupuko laban sa kanya at tinanggap naman ang Commission on Elections ang kanyang Certificate of Candidacy, kaya't ito mano ang may masasabi hinggil sa kanya kung tatakbo o hindi at mainam na idulog sa Korte Suprema ang mga usapin may kinalaman pa rin sa bagay na ito para sa ruling na magiging pinal kaugnay po sa issue kung papayagan nga bang tumakbo. Pero sa mga nakalipas na pagkakataon ay pinayagan ho na kumandidato ang nasabing politiko, kagaya din ng iba pang mga personalidad na kumakandidato dito ho sa papalapit na 2022 elections. Nako muna tayo sa mga lalawigan na Bombo Jane sa mga dagdag pang balita. Ang city government ng Davao naglabas ng memorandum na no face shield at plastic barriers ang kailangan. Alamin naman ang detalye sa report ng Bombo Radio Davao. Tuluyan nang tinanggal ang paggamit ng motorcycle barrier dito sa lungsod ng Davao. Epektibo kahapon, Nobyembre 2, batay sa inilabas na Executive Order number 63, Series of 2021 ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, maaari nang hindi gumamit ng barrier ang mga motorsiklo at iba pang mga pampublikong sasakyan gaya ng mga PUV or PUJ. Ngunit kahit natatanggalin ang ang paggamit ng barrier sa mga PUJs, kailangan na magpatupad pa rin ang mga driver ng social distancing, pagsuot ng face mask sa mga pasahero. Maliban sa pagtanggal ng barrier sa sasakyan at motorsiklo, nauna na rin nagpalabas ng Executive Order number 51-A ang lokal na pamahalaan kung saan gagawing voluntary na lamang ang pagsusuot ng face shield sa 3Cs o crowded places, closed contact settings at confined and enclosed spaces. Kung maalala, nakatanggap ng samut-saring reaksyon ang paglagay ng barrier, lalo na sa mga motorsiklo mula nang magsimula ang COVID-19 pandemic sa nakaraang taon. Bombo Jane? Bombo Jess, si Bombo Dennis ito. Ang nais ko lang malaman ay kung yung bilang ng mga nabakunahan na ba dyan sa inyong lugar, sapat na yung bilang para magkaroon ng herd immunity. Bombo Jess, dahil dito sa mga ganitong hakbang, medyo kumbaga mabilis ang aksyon na ito. Pero kung ikukumpara doon sa mga nabakunahan, marami na ba, Bombo Jess? Well, as of now, Bombo Dennis, hindi pa ganun karami o hindi pa kami nakaabot sa target namin na herd immunity, pero marami-rami na rin ang mga nabakunahan na sa first dose at second dose, Bombo Dennis. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang vaccination rollout dito sa aming syudad, kung saan maraming mga aktibidad ang ginagawa ng aming lokal na gobyerno dito sa Davao, gaya ng aside sa Bakuna Nights, meron na rin kami ngayong door-to-door vaccination kung saan ang bakuna na mismo ang pupunta sa kabahayan ng mga senior citizens o yung mga merong kapansanan, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Jess. Alright, mula dito sa Davao City para sa Bombo Network News, Bombo Jess, humamil para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Dako naman tayo sa Central Visayas. Aabot ho sa 3.4 milyon na halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska ng mga otoridad. May report ang Bombo Radio Cebu.
Hindi bababa sa kalahating kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga rin ng 3.4 million pesos ang nakumpiska ng City Drug Enforcement Unit o CDEU ng Cebu City PNP sa Barangay Guadalupe, lungsod ng Cebu. Pasado alas 10 ng gabi nang ikinasa ng Cebu City PNP ang isang bypass operation kung saan nadakip ang kanilang target nga si Legin Caballes, 27 taong gulang at residente ng Sitio Cabulacan sa Barangay Guadalupe. Nakuha galing kang Cabales ang hinilang shabu na aabot sa 500 grams. Napagalaman rin ng mga otoridad na mayroong kontak ang suspect sa loob ng Cebu City Jail. Hinahanda na ngayon ang kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act na kakarapin ngayon ng suspect. Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ito si Bobo Earl Padronya para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Mga private hospitals naman sa Western Visayas, ititigil na ang pagtanggap ng accreditation ng PhilHealth. May karagdagang ulat naman ang Bombo Radio Iloilo. Pinag-uusapan na ng Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter ang posibilidad na ititigil ng pagtanggap ng accreditation ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa 7 mga ospital sa Iloilo sa susunod na taon. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Elmer Pedregosa, Hospital Administrator ng Iloilo Mission Hospital at Presidente ng Private Hospital Association of the Philippines Western Visayas Chapter, sinabi dito na una ng tiniyak ng PhilHealth na re-resolbahin ang higit kalahating bilyong pisong halaga ng unpaid claims bago ang buwan ng Nobyembre ngayong taon bilang sagot sa panawagan ng mga ospital na nasa survival mode na dahil sa hindi pagbabayad ng utang ng PhilHealth. Ngunit ayon kay Pedregosa, halos hindi umabot sa 30% ang nabayaran ng PhilHealth sa mga ospital. Aniya, bagong account receivables ang inisal na binayaran ng ahensya at hindi nabayaran ang malalaking past due account. Pahayag ni Pedregosa na sana iseryosohin ng PhilHealth ang pagbabayad ng utang dahil healthcare system ng pinag-uusapan lalo na't nasa gitna ng COVID-19 pandemic ang bansa. Didn't even reach 30% ang ilang na-accomplish. No? When we thinking hindi mabayaran kami like 50% or 70 or 80, it turned out it is less than 30%. If we base ito nga mga ginsuryahan, I think kalayo gid sang nadangatan kay ang amon nga observation subong ang ginbayaran nila sa amon hindi iya ang past due accounts. Si Dr. Elmer Pedregosa. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Magina naman sugatan sa pamamaril ng sariling anak. Ito yung nangyari dyan sa South Cotabato. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Nagpapatuloy sa ngayon ang investigasyon ng otoridad sa nangyaring pamamaril ng sariling anak sa ina at kapatid dito sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato. Kinilala ang sugatan na si Josefina Sangco Samolde, 76 anyos at anak nitong si Erna Samolde Yukare, 49 anyos na kapwa residente ng Barangay Bacudlong, Lake Cebu, South Cotabato. Lumabas sa investigasyon ng Lake Cebu PNP na nagkaroon ng heated argument sa pagitan ng suspect na si Arnel Samolde at kapatid nitong si Erna. Sa sobrang galit ay kumuha ito ng baril upang barili lang ang sariling kapatid. Ngunit siya naman umanong pagdating ng kanyang ina at may kinausap na bisita kaya't pinigilan ng anak at pamagitna sa magkapatid na nag-aaway. Sa halip na makinig sa ina ay nagpaputok si Arnel kaya tinamaan ang ina nito. Agad naman na kumuha ng kahoy ang kapatid at hinampas si Arnel kaya hindi na nakapagpaputok ulit. Nila sa pinakamalapit na ospital ang mga biktima at nasa ligtas na kalagayan na ngayon. So ngayon, nasa kusodiyan ng otoridad ang suspect at hinihintay na lamang ng pulis ang desisyon ng sariling ina nito at kapatid sa pagsasampa ng kaso laban dito. Yan ang ulat narito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nasawi ang nasa 19 na katao habang nasa 50 iba pa ang sugatan sa nangyaring dalawang pagsabog. Malapit yan sa pinakamalaking military hospital sa Kabul, Afghanistan. Tinarget ng pag-atake ang 400-bed Sardar Daud Khan Hospital sa Kabul kung saan ginagamot ang mga sugatang sundalo na lumaban para sa dating pamalaan at mga Taliban fighters. Bagamat hindi pa tukoy kung sino ang nasa likod ng pagsabog. Sa mga kuwang larawan at video footage mula sa Kabul, makikita ang makapal na usok sa lugar at naitala ang mga tunog ng putok ng baril. Base pa sa ilang report na hinihinalang ilang mga fighters mula sa grupong Islamic State ang pumasok sa ospital at nakipagsagupaan sa security forces.
Hindi ito ang unang pagkakataon na tinarget ang hospital ng Sardar Daoud Khan. Noong taong 2017, sinalakay ng mga armadong lalaki ang naturang gusali kung saan nasa mahigit 30 katao ang namatay at 50 iba pa ang sugatan. Ang pag-atake na iyon ay inako din ng grupo ng Islamic State. Maalala noong buwan ng Agosto naman, matapos na mapasakamay ng Taliban ang Afghanistan government, nangyari ang suicide bombing na inako ng lokal na kaanib ng grupong Islamic State na kilala bilang Islamic State Khorasan o ISIS-K sa Kabul International Airport na pumatay sa mahigit 100 sibilyan at 13 sundalo ng Amerika. Samantala naman nanawagan na si Santo Papa Francisco sa mga gumagawa ng mga armas na tumigil na. Ito ang naging panawagan niya sa misa na isinagawa sa Military Cemetery sa Rome kasabay ng All Souls Day. Sa nasabing sementeryo ay doon inilibing ang nasa 1,900 na mga French at Moroccan soldiers na nasawi noong World War II. Nag-alay din ang Santo Papa ng puting rosas at nagdasal sa isang puntod ng unknown soldier na nasawi sa French noong 1944. Makailang beses din itong nanawagan sa mga bansa na tanggalin na ang kanilang nuclear weapons dahil sa ito ay lubhang mapaminsala sa mga tao at laging nabibiktima ay ang mga kabataan. Narito ang pahayag ni Santo Papa Francisco. Sending people to war, but also the economy that lives on making weapons. And here we see on these tombs those who died for France. Ma queste tombe sono un messaggio di pace. Fermatevi, fratelli. These tombs should be a message of peace, saying, let us stop Fermatevi, fabbricatori di armi. our wars, let us stop making weapons. Yan ang pahayag ni Santo Papa Francisco. Bombo Sports News. Umaasa ang Philippine Basketball Association na makakabalik pa sa normal na setup ang 2021 PBA Governors Cup. Nakatakda kasing magsimula ang second conference sa ikatlo huling linggo ngayong buwan na mayroong mga imports. Noong nakarang taon kasi ay nagsagawa lamang ang Liga ng All-Filipino Conference dahil nga sa COVID-19 pandemic. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marcial na sana ay payagan na silang magkaroon ng audience sa naturang mga laro. Papayagan na rin anya ang mga sinihan kaya susubukan nilang makahingi ng permit para pahintulutan sila na magkaroon ng audience ang mga laro. Magugunitang pinahintulutan na ang Interagency Task Force ang pagkakaroon ng contact sports kapag ito ay isasagawa sa bubble format. Entertainment News. Si Miss Universe of Philippines 2021 Beatrice Gomez nakabalik na sa Cebu. Humingi na mga pagsuporta mula sa mga Filipino fans. May report ang Star FM Cebu. Nakauwi na sa Cebu nitong Martes, Nobyembre 2 si Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez sa unang pagkakataon makalipas ang mahigit isang buwan nang ito'y kinoronahan noong Setyembre 30. Sa kanyang pagharap sa local press ng lungsod, suot ng beauty queen ang puting modern Filipiniana. Agad ring nag-courtesy call si Gomez kay Cebu City Acting Mayor Mike Rama kung saan binigyan siya nito ng miniature ng Senior Santo Niño. Nagpaabot pa ng mensahe ang dalaga sa lahat ng Pinoy, lalong-lalo na sa mga Cebuano na sana patuloy pa rin itong suportahan sa kanyang journey sa nalalapit na 70th Miss Universe na gaganapin sa Israel ngayong December 12. Ang tinig ni Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez. Alang sa mga kaigsuunan akong subuan, daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta nako ug ang hinausap nga inyo akong suportahan hantod sa Miss Universe competition ako sa Ilat Israel. Daghang salamat. Ug kabangi ko ninyo ay ampo ko ninyo nga makadaog ta ang Pilipinas ug ang Cebu, especially sa kaninga competition. This is a big one and I hope that you continue to support me. Yan ang report mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-anyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus
that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 52 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Mas Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserba